worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
pamatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless. Apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, in punto alas 8 sa aga. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato niya nga Bombo Radio Christmas Countdown. It's 42 days to go before Christmas. 42 diyas na lang mga kabiyanan, kag Paskuan na. Welcome na sa aton nga panatuntunan diri lamang sa Good Morning Philippines. Subong sa aton nga mga kabombo, adlaw naman kita iya sang Domingo. Pet sa 13 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Kag subong nga Domingo kami ang inyo mga kaupod.
Bombo Dennis Rubica. Kaya ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. So sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo sa riwat. Nagapangalagad na ang Good Morning Philippines, no? Pila ka mga tupiko ang aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Manayanaya nga tiyempo. Okay, ang aton iya nga panahon, why isang problema, no? Botang balon do nagasilak si Haring Adlaw pero doon dito man paktan kay basi dugay-dugay magatulo-tulo man ang kalibutan. Mayang aga, Bombo Dennis. Good morning, Bumbuan. Good morning sa aton mga sukit sa kainan. Good morning sa aton nga mga viewers. Sa aton na palatutunan sa mga daw. Good morning, Philippines. Bati nakasimba na kamo. Nagkakadto na kamo sa inyo mga kasimbanan. Ikaduwang Domingo sa bulan sa Nobyembre. Kadasig lang mo buwan na dugay-dugay matunga na ang bulan sa Nobyembre. Dugay-dugay paksiyon tanang ika-11 nga panid sa aton kalendaryo mo buwan. Dasig lang chimpo, no? Correct na, Bombo Dennis. Halfway na kita sa bulan sa Nobyembre. Amo na kadasig. That's why nga sa pag-Christmas countdown naton, 42 days na lang gani iyang nabilin. Kag Pasko na. Amo na kadasig ang aton iya nga mga inadlaw sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. No, pero Bombo Dennis, sa mga tagpalamati naton, may ginhanda kita nga tupiko sa aton iya nga mga kauturan sa subong iya nga aga, no? Suguran naton, no, sa bag-o lang gid na tapos nga pasinawan. Sa mabuhay sa mga bag-o nga mga doktor sa Pungsod, Pilipinas. Isa sa mga passers, mangin kaupod naton, isa sa mga board passers sang Physicians Licensure Examination, si Sir Brian Amiel Lapore Bray. No? So, ano ni siya, Bombo Dennis? Registered nurse na, pasubong, doktor na subong, no? So, hindi man nilahog-lahog ang achievement niya sa ni Bombo Dennis, no? Ni Sir Brian Bray, kay nga, sang 2016, sa Philippine Nursing Licensure Examination, kabalo ka, Bombo Dennis, top 10 man ni siya. Wow, no? Terrible. Hindi man basta-basta. 10th placer. So, sa nursing, why da siya nagdulog? Nagkuha pagid siya, proceed sa medicine. So, now, sa bago lang gid ni tapos, Bombo Dennis, ha? Sa October 2022 nga Physician's Licensure Examination, siya iya ang nakapasar. Perte, no? So, mabuhay gid sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang mga bag-o iya nga mga doktor naton, Bombo Dennis, diriya sa may Pungsod, Pilipinas. Yes, duwan na nito tuloy ang bumbuan, Doc Nars. Yes, gani na. Baka mo Nars ka na ya. Bintahan na kayo. Doktor ka pa. Mga makuha naton, mga pisa naton nga mga young ones nga nagatingwa again, no? Tiba buwan ti magsiling ka doktor ka subong balanta naman, no? Damo kita kinala sa mga doktor, especially sa mga public hospital na to, government hospital. Yes. O tinitigil sa mga doctors kay kulang kita, no? Sa mga physicians at mga public hospital. So congratulations sa mga nakapasara, mga bag-o na subong nga mga doktor diri sa Pungsod, Pilipinas mo. Damo pa ni sila, no? Kag of course gabay pa, no? Nga makaserbisyo gid sila sing sing tampad sa aton nga mga pumulas presmente sa mga pigado naton nga makaturan bumuan. Yes, Bombo Dennis, no? Ang Professional Regulation Commission o kon PRC nahibaro naton nga nag-announce sang tinalikdan nga ako madumduman naton Webes ato, Bombo Dennis, da 3,826 out of 5,958 ang nakapasar sa Physician Licensure Examination nga ginhatag sang Board of Medicine in Manila, Baguio, Cagayan de Oro. Amo ni mga lugar: Cebu, Davao, Iloilo, Coronadal, Legazpi, Lucena, Pampanga, Rosales, Tacloban, Tuguegarao, kag Zamboanga. Sang
aning ila nga ano ni pagtawag physician's licensure examination, no? Ang results ng examination ano ni sa mga nagin-release ang PRC. So imagine Bombo Dennis, damo pa nakapasar kay 3,826, 5,958 ang nagkuluha. No? Mga kongoro, 60% bumuan. Kay sobra sa katunga sa total nga nag-take no, sa physician licensure examination. Sabagay ti dako-dako naman ng nga rating ko kung magsili ka 60%. Hindi ba basta-basta dan Bombo magkuha ka singkuan mo physician licensure examination. Pila man ang guro ka adlaw da ang examanay like brother nagakuha ka sing bar exam buwan. Yes, in sakto na Bombo Dennis, no, puwerte, no. So congratulations gid sa mga ni Bombo Dennis, sa mga nakapasar, no. So ang so congratulations gid, no, kay sa mga nakapasar nga mangin bag-o na ni siya Bombo Dennis nga mga doktor sa aton sa pungsod Pilipinas. So imagine ang Ari Bombo Dennis, so sa mga sa top 10 bala sa mga kabombo naton kung i-recall naton ang successful examinees who garnered the 10 highest places sa sining October 2022 nga physician licensure examination. Ang nag-rank 1 Bombo Dennis halin sa University of the Philippines, Manila, si Justine Adriel Zent Gautier Togonon. Grabe, no? 89% ang rating niya, no? Ginsundan sa gyapon, halin gyapon sa University of the Philippines, Manila, si Francesca Marie Abo Lagrosa. No, so grabe. Inibra mo Dennis, makapasar ka, grabe na nga pagpasalamat imo. Di madoktor ka na mo, mag-top 10 kapag diyan, no? So, na pagtawag Bombo Dennis? Bonus na gidi, di ba? Correct. Amakon mo na, no? Hindi ka lang yung nakapasar, pero naka-rank 10 ka. So, lunsay mo, no? Mga taga Manila, Bombo Dennis, no? Si Carla Joyce Saavedra, muning top 3 sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Si Kim Sapanto siya sa Santo Tomas, number top 4. Gamaliel Pulpuluan Galigaw sa University of the East Ramon Magsaysay Memorial Medical Center, no? Ang si Christian Baron Cruzado sa Far Eastern University upod sa kay Sani Cabahog, top 6 sila. Nagatay pa na sila Bombo Dennis, from University of Santo Tomas ang top 7 si Neil Stephen Kaingit Cachuela, si Tricia Marie Ramos Galapon sa University of the Philippines, top 7 man. Ang top 8 baw, apat sila bilog. Ay ka number 9 halin sa University of Santo Tomas, no? Si Christian Jerel, ang ka-top 10, tatlo man sila kabilog Bombo Dennis, no? O apat? Apat, may sugpon pa dalam. May sugpon pa. So, puwerte. Congratulations, no? Sa mga eskwelahan naman with 50 or more examinees and with at least 85% nga passing percentage. Wow, nagapanguna gidyagali ang Angeles University Foundation. Imagine Bombo Dennis, 100% sila mo. 51 ang examinees nila. 51 man yang nakapasar. Pasado man. Puwerte, no? Higit may nawigit sila. Higit may nawigit. Kabalo ka, ang nadala sa top 10, isa dira, West Visayas State University. In fairness, sa Sininga University. Ang sa Iloilo, sa West Visayas, Bombo Dennis, outstanding maning mga, nagakuha bala sa mga board exam, especially ni sa medicine. No, sa 111 nga nagkuluha, 99 sa ila, Bombo Dennis, pasar. Puwerte, no? Dado silang ang wala nakapasar. 89.19%. Kabalo ka, dako man ang factor mo, ang ni pagtawag? Passing rate sa isa ka school. Oo. Silingan ko daw damo dahil nakapasar, bumbuan, mas masinita daw maayong standard nila.
Yes, no? Dako na nga bagay. That's why iban do ginapili man nila Bombo Dennis din sila nga eskwelahan. Correct, oo. Now, gina-considered na dili ko bala kay do namin ni. Okay. So, again, mangin kawupod naton isa sa mga passers, no? Sa aton iya nga pangalagad diri sa Good Morning Philippines, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo si Sir Brian Emil Lapore Bray. Bombo Dennis? Yes, bomboan mga ikopod mo natin karon siling aga. Dahil sa ito na plato ito Good Morning Philippines, of course, sa man ka Negros anon. Actually, tatlo ini sila, no? Nga mga taga-Negros, nga sinaton ti nagapamayagpagman, bomboan, no? Sa patag sining tawag nga professional gun shooting competition. Hindi lang din sa national, no? Sa luwasang pungsod, no? Nakadala na sila, nakabitbit na sila sa Bulawan para sa Pilipinas. So proud kita nga ini nga mga gun shooter competition naton sinaton dala nga sa Pilipinas prohalin sa probinsya sa Negros Oriental. So isa diri sa tatlo main ko po naton karon si Sir Thomas D. Luzuriaga, no? Nga sinaton ti pinaka-recent nga gun shooting competition again pagkagbayinan sila bumuhan sa delegate lang nga bulan sa Hunyo dito sa Czech Republic nangin daw second placer ni siya upod sa duwa pa ka mga taga probinsya sa Negros Oriental. Pero tanay karon kay ano ang kabuhi sa isa ka shooter, no? Manami mo kay Vicente Negros sa buong kita tamo di mga gun club, may mga firing range diri, kasi gani may bumbuan ng mga Mayor's Cup, di ba? Na? May Ardis Cup, may City Cup da nga ginapatigayon tini naami maning daw habil bumbuan puti sinaton para ya sa mga enthusiast ring nga event, no? Kwan niya nagadahatag man sa dungog sigla of course nagadalaman sa ngalan sa Pilipinas sa mga international competition. Isa na din naton si Sir Thomas D. Luzuriaga. Ibalaw na rin siya, no? Paano siya nakasulod kag paano siya naging profesional, tob-tob nakalabot sa mga international shoot fest event nga nagpangibabaw man dala ang alas Pilipinas, proud to be a Negrosanon bumbuan. Grabe, no? Mga tanda, Bombo Dennis, shooter. Tanda magtilero, no? So, and of course, sa aton iya nga mga kauturan kaga, sa aton iya mga kabombo, mangin kaupod taman karon Bombo Dennis, ang nagdaog bala sa Miss Teen Mascara 2022, si Lizabel Blight Siason Villa. Kay man i-represent niya ni Bombo Dennis ang Bacolod sa Miss Teen International Competition. So, mangikaupod naton siya sa subong iya nga aga diri sa aton iya nga palatuntunan kag sa aton iya nga mga kabombo. Iba ron ta man ang journey sang bata nga ini, no? Kay man syempre de bla she's very young, teen pa lang gid siya, senior high school student ni siya, Bombo Dennis, no? And from La Consolacion College, Bacolod. Siya kadamo-damo to sa ila, Bombo Dennis, ng mga contestants, no? Pero siya gid ang nangibabaw. And gin-appoint ni siya, no, to represent Bacolod City sa for Miss Teen International 2022 to be held in Thailand on December 11 to 19. Grabe. Diretso na siya. International. Bombo Dennis. Pwede, no? Di isa ka Bacolod niya? Yes. Proud to be. From Bacolod. Bumbuan, yes. Damo tadi basta Ilongga kuno guwapa. So damo naman ang ginahandom. De bala Bombo Dennis dumduman mo kundi Miss Bacolod Mascara. Subong may mga title na, may para na sa Universe, may para na sa World International. Kaya mo na kalabanan yung napamangkot mo after Miss Mascara, din ka makadto. Yes. So namin na may padulungan ka nga stage gidya nga para sa dira ka. Kay Bombo Dennis, why pataya bakulen niya nga koronahan nga Miss Universe.
Base subong pa lang? Base subong pa lang. Man. Oo. So, nami mana, di ba? Sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo nga, yung mga beauties ta diriya kinanglan tagid suportahan gid suportado sang LGU no para nga mas nami para makuha taba ng corona kaya ang Bacolod hindi niyo pauli sa pagwapa-gwapa no kulang lang gid niya sa duso kag pagsuporta bala. No, that's why nga we're happy man nga just like it is mga beauty titleist naton diri sa Bacolod ba interview naton kag malay ta again Bombo Dennis makasaka to sila sa ni pagtawag sa stage dito sa Metro Manila sa Miss Universe kag makoronahan kay ti naunahan na ni Rabia Mateo mo sang Iloilo. Oo, kay una ang balom tagid na kay basi mga akig ng Los Mayor Jerry Treniasaw. Ati ko na ya given na sa Iloilo kay ti balad na ta Iloilo. Kasi ko basi subong pa malang nga next year nga mga event base maka-create man ta, makakuha man sang titulo ang taga-syudad sa Bacolod bumuhan kita mo to picture ni Mario de Trenias nga nagabit-bit to sang rifle to sang laba nga armas to muna kinang ni-emphasize mo gid nga ang Iloilo nag-Miss Universe gid si Mayor de Trenias gabit-bit na yan. Dayo rin Mayor Jerry Trenias nga daan react Bombo Dennis. Di ko makakuha tali sing mas mataas pag hindi nga pwesto title sa beauty pageant bumbuan basi kon sobra pa nagbitbiton ni Mayor Albe. Sobra pa nagbitbiton Mayor Albe, no? So amo na ginaklaro talang na budlay ng mga reaksyon to nga daan Mayor Trenias kasi sensitibo ni nga daan sa iya. Anyway, kidding aside Bombo Dennis, so amo na mangin kaupod naton ini karon no si Lizabel Blythe, si Yason Villa, ako mga bata, no? Bombo Dennis. Miss Teen pa lang na, ha? Teen pa lang, tito, lain pagid na iya ang Miss Bacolod Mascara gid bala. Before ka dira magkadto abi, mayo na may mga teen bla, may mga competition man sila. President ka 10 bumuan. Basta hasta 19. Kasugod sa 15, 16, 17, 18, 19. Correct. Alin pa gani sa 13? Pwede man. Ka na. 13. 14. Hasta sa 19. Pagka 19. Correct. Pangidaron. Yes, no? So, amo na yung sa ato ni mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo, initanan, no? Ang ato niya nga diskusyonan, samtang kitang nagpangalakat sa subong iyang aga. Dirigid lamang sa Domingo naman edisyon sa ato niya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Namo kitang mga nakahanda sa inyo, no? Pero, sa subong, may trivia anay. Si Bombo Dennis, kay Bombo Dennis, ang FIFA World Cup lapit na lang. No, sa aton nga mga kabombo, Bombo Dennis. Kaya sa bumbuan, araga sa bumbuan para sa aton nga GMP, no? Ang para dire bumbuan sa dalom check as dalom gido. Alright. Aton yan, no? Para sa aton sining FIFA World Cup trivia mga kabilan. No? Atong kilalaw na ginakabing nga best female player of all time. Kag ang labing una karon nga footballer nga nakascore sa 5 ka mga World Cup edition si Marta Vieira de Silva. Ginbunag sa Pebrero 19, 1986 kung mas kilala bilang Marta nga isa iya ka Brazilian professional footballer nga naghampang bilang forward para sa Orlando Pride sa National Women's Soccer League o kon NWSL kag Brazil national team. Si Marta ang masabing nga ginatawag bilang greatest female footballer of all time. Siya man ang ginahingadlan nga FIFA World Player of the Year sa sulod sa anum ka tuig gumalin sang 2006 tubtob 2010 kag sang tuig 2018. Si Marta ang nag-auyat sang record bilang top international goal scorer of any gender sang Brazil nga may 115 ka mga goals. Bangod sa 17 ka mga goals, si Marta ang nag-auyat sang record sa may pinakadamo nga goal nga na-score sa FIFA World Cup tournament. Siya man ang labing una nga footballer sang maskin anuman nga gender
nga nakascore sa 5 ka mga World Cup edition kag labing una nga female footballer nga nakascore sa 5 ka mga consecutive Olympic Games. Siya ang membro ng Brazilian national team nga nadaog sang silver medal sa 2004 kag 2008 Summer Olympic. Siya man ang kung siya man karon nakabaton sang Golden Ball MVP sa 2004 FIFA U19 Women's World Championship kay nagdaog man sang Golden Ball Award bilang Best Player kag Golden Boot Award bilang top scorer sa 2007 Women's Cup matapos pangunahan ang Brazil sa final tournament. All right. So there you have it, ang ato niya nga update sa pinaka-latest nga update nato sa FIFA World Cup. Anyway, sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, Bombo Dennis, mangin kaupod naton ang aton nga una nga bisita sa subong iya nga aga. Again, no, congratulations gid sa mga bag-o nga doktor sang pungsod Pilipinas. So amo manibla ko may mga bag-o nga mga abogado, bag-o nga mga engineer, bag-o nga mga ano pa Bombo Dennis, nga mga nurses, bag-o nga mga maestra, mga teachers, no? Nini may mga board kay ini nga mga courses si Bombo Dennis after mo ya pagtapos mo ya kinanglan may board exam kagid, no? Para inabla nga syempre kung magdoktor ka, makadoktor kagid. Kaya hindi man pwede nga tapos mo medicine ya, Bombo Dennis, ma-doktor ka na dayon. So dapat itakson pa na, no? Kung indeed ang nanitunaan mo, no? And then ma-apply mo na siya. So grabe man, no? Dugot pa uwis mari Bombo Dennis. Correct. Grabe ni nga ga-eskwela ka, halin sa pag-eskwela, hasta sa anay, sa tanan-tanan, para nga mapasar mo. Hindi naton ma-imagine, bla Bombo Dennis, ano kabudlay, di ba? Ano kabudlay ni para sa ila. So that is why nga, sus, di ba? Kung ginaano mo palang bla, ginaano mo palang resulta, ginahulat mo palang Bombo Dennis, usara ng resulta, grabe, guro nga balatsago ni, no? Sang mga nagkuha board, Bombo Dennis, kag sa ila pamilya. Yes, bumalik kayo, kita mo sila, grabe, sakripisyo, no? Ang tawag lang sunog kilay. Yes. Pag-tuon mo, pag-review. Yes. Wala mo ng terrible. Dati mo na iban buwan pag makapasar gani, terrible ang kalipay. No? Hindi mo explicar nga luha. Nagagawa. Tears of joy. Yes. Joy of tears. Tears of joy. Bumbuan. Ibanda sa mga medyo wala gintulo di Buenas. Yes, may second time around, may third may time next around. Time pa. Yes, bumbuan. Although hindi na amo nakahapos Bombo Dennis, kaya syempre tanan ginhatag mo dira, time mo, resources, di ba, kwarta, oras mo, tanan-tanan, ginbuhos mo. Tapos kung hindi ka makapasar, pero hindi pa na end of the world. Correct. Kay miyara man ang Bombo Dennis sa ikaduha or ikatatlo nila, makapasar kagid. Basta ti dedikasyon no? Focus. Yes, pumbanda mo man, iban nga take 2 ganina, take 3 pag pasar bumbuhan, mas terrible ng ilang kalipay. At last, nakalabot sila nga handong po sila mga take 1 nga, mayon na doon di Buenas, ilis na bumas. So, mga wala makapasara, hindi lang mag-frustrate, hindi magkasubo, no? May sunod pa. Basta hindi pa ni mo chimpo, ikaw ni mo chimpo yati kasi nano yung kung bumbuhan mo tabo diya kung imo na gina, no? Kung para sa imo, para gines imo, no? Hindi na iya makuha pa sa iba, no? Bombo, ano mo nang sila na lang ati tingwa lang, no? Kay kung may tiyaga ko, no? May linaga mo, bumbuhan. Correct. Pagbalik naton, Bombo Dennis, again, sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, mahin kaupod naton si Sir Brian Emil Bray, ang isa na karon ka doktor, no? Kay napasan na. Pero kinahanglan pa ni nila, Bombo Dennis, mag-take oath. Yes. Oo, para, kumbaga, para official na lubos ng pagka-MD, pagka-doktor, no? So, sa aton nga pagpanumbalik. Stand by!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO na ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories. Sige, balik na sa ato nga palatuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon ninyo kaupon sa buong iyang aga. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Bombo Dennis, yari na ang una naton nga bisita sa subong iyang aga. Bag-o nakapasar, no? Dr. Nad sa Physician's Licensure Examination, Sir Brian Emil Bray. Sir Bray, maayong aga. Upod mo dari si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Hi, good morning. Good morning, Bombo Ann and Bombo Dennis. Okay lang ako nga audio. Okay na. Okay ta Bombo Anthony. Okay, Ged. Sige. Una best, congratulations, sir, no? Doktor ka na, no? Sa bago lang ginatapos ni nga Physician's Licensure Examination. Yes, thank you. Thank you so much, kid. First of all, good morning sa inyo. Good morning man sa tanan nga tigpalamati sa aton nga programa subong aga, no? Thank you so much. We really appreciate it. Tanan yung congratulations. And amo na, thank you, Gid. Sa buong medyo, no? Medyo fresh gyapon feeling, no? Nakapasar sa exams. Oo. Sa mga amo ni bala, sir, no? Kundi, kabalugid kami nga, hindi mani, kung mag-proceed ka sa medicine, kwaon mo ni nga kurso, kabalugid kami nga, hindi amo na iya kahapos. How much more kung nag-review na kamo, how much more kung, di ba, pila na kabulan ang gintutok ninyo, sir? Actually, for the intensive review phase, yun more or less, kay kami, after naman graduate as sa course ng medicine, we had to have 1 year of postgraduate internship na siya nga ginatawag sa hospital of choice. So in my case, I chose to have my internship at Corazon Locsin sa aton nga regional hospital. And after that, we ended I think that was July. And then the exam was October. So we barely had 2 months, sobra lang 2 months for review. So that's if you choose, if you mo pilion nga paon mong exam sa October, no? Because we have another one sa March. So mga 2 months, more than 2 months na review. Before nato nakadto ang journey mo sinadara ang
ang kabudlay, tanan-tanan. Pero sir, believe kami sa imo kay before ka nag-proceed sa medicine, nurse ka na yung daan by profession. Yes, ma'am. I actually took up, nag-feel ako nursing sa LaSalle man, sa University of St. LaSalle, and graduated batch 2016. 2016. Oo. Tapos, ang manami pagidira, pagkuha mo sa nursing licensure examination, 10th placer ka. Ay, yes, oo. Oo, isa pa gina siya ka blessing man nga to na bato no sa aton nga pag-eskwela nga unexpected man nga nakakuha tayo na nga blessing. So thankful gid kami gyapon namon family sa tanan man nga blessings nga ginatag sa aton sa aton nga journey. Grabe sir no. So gusto namon mahibaluan gid ang imo nga background nga nalabot mo ni amo ni imagine bla pila ka mo tong nagkuluha to sa nursing licensure examination sir, anok damo to? Not sure, pero I think more or less mga 10,000 takers siguro during that time. So 10,000 takers, ikaw naka 10th place ka. Anong nabatsagan mo during that time? Na-expect mo man gid sir nga saan gakuha ka? Amo ni guro maka ko ni mataas-taas ning score ko. During the nursing licensure exam, ako honestly I was not expecting. I felt good after the exam kay Miara. Siyempre may mga questions nga mansiran taman paluyan. Pero siyempre, like most people, no, ang madumduman mo lang usually mo sa lang answer sa mga exam. So, I was not expecting na amo to sa ang resulta, pero I was hoping and I was positive na I will pass that exam. So, pero in terms of amo na ang maka-place kita during that time, 2016, that was unexpected in my part. Oo. Sir, gusto naman ni Bombo din si Balon ang imo nga background, educational background. You were born, or unagid, you were born and raised diri sa Bacolod. Yes, ma'am. I'm a homegrown Bacolod doon. Bacolod gid siya. Taga diin ka mo sa Bacolod, sir? We're from Mandalacan. Both my parents were originally from Bacolod man. Although my dad has family background, family as roots sa Iloilo, pero I was born and raised there sa Mandalaga. Sa Bacolod City. So Subong, how young are you now, sir? I'm 26. Okay. 26 years old. Very young po Bombo Dennis, no? Makon mo, nurse na, doktor pa, 26 anyos pa lang, Bombo Dennis. So ka very young gid, and pila ka mo mag-ululutod? Nang duwa kami nga mag-utod, si Christian. Hi Christian, he is currently in Cebu na go-work man siya na he recently graduated man from LaSalle. So duha ka mo mag-utod, and growing up sa elementary mo sir, achiever ka naman gid nga daan. I mean honor student ka. I wouldn't say that. I had my elementary and high school sa La Consolacion College, Bacolod. LCC. And if may one thing masiling kong naubra ko during those times is that more on extracurricular activities ang ako focus. Mas focus. Dira aga excel. Yeah, I think so. I was more into sports. I played varsity for volleyball, and then I joined student council. More on extracurricular activities. Active kaya sir sa mga amusina? Yes. Do ka leadership, do nanamian ka? Yes, more on dira ang aton nga focus sang elementary and high school. Pero naga-honor student ka?
No, though, sakon pagkadumdum, though ang last kong honor was grade 1. Pero grabe, no? And then, high school, as na nakagraduate ka high school, and then naglasal ka na. Yes, I took up nursing sa USLS that was year 2012. From what I remember, year 2012. Ang pagka-nurse mo, sir, ang nursing ni nga course, sino ni choice? Imoged or influenced by your family? Of course, number one, influence gid ang family, no, ang parents. Then eventually, although wala man sila ga-pressure, mangkot sila, okay ka, muni namin ang nursing, if muni damo ka opportunity. Kay during that time, sir, ang nursing, do ka, gid bong butenis, no? Do ka, di ba? Demand. Gid, di ba? May amo na nga year nga, iniya, mga computer science, amo na man year, do nursing naman, amo na, di ba? Just during that time, sir, sang 2012, do ang nursing, gid ang do kasikat nga, amo na? Actually, suli siya bumbuan because during my time, the nursing, amo to mga time nga ang nursing was due time ng enrollees. So actually for our batch, we only had one section sa Lasal. So sa una, di ba, letters A to Z na siya ang section, even more. Yeah. So sa amon batch, though I'm not sure lang sa exact na mga number, more or less 30 to 40. Pero isa lang kamo ka section. Yeah, isa lang kami ka section bumbuan. Oh, okay. So influenced by your parents, pero nanamian ka man, sir, sang course mo. Ang interest mo araman. Wala gid ko na hinulsol actually nga nursing ako in kwa nang I was enjoying the lectures to add pa nga the quality of professors that we had in the university was top tier gid. So ma-enjoy mo gid in terms of academics and of course extracurricular activities. When you say Lasal, it's very known gid for its extracurricular activities. So maka-enjoy ka gid at the same time. Oo, gunners, eskwela ka at the same time, may extracurricular mo. Do anong focus mo? Sports gyapon, sir? Sa college na I was involved more sa sa student government na. When I first entered in my first year, I was first year level representative sa mga batch. And then eventually when I graduated as the college governor, ma'am, for the College of Nursing. So ang inang pagka-active mo sa student government, naka-help gina siya, sir, sa personality mo? Yeah, I believe so because whenever blaara ka sa student government, syempre you are tasked bala to be of service, magserbisyo sa imong kapwa nga estudyante. And then along the way, may mga ma-encounter ka nga problems, nga kinahanglan solutions. So I believe nga naka-help siya in terms of me developing my problem-solving skills, my interactive skills with people, interpersonal communication, and my leadership skills. Nakabulig siya para sa ako. Sir Brian, pamangkot naton, yes, ano ang mga factor or sinong behind sina diri sa imo? Why nga isa ka naka-registered nurse, no? RN ka na. Nag-proceed ka pa sa pagka-doktor, Sir Brian? Well, para sa ako, ang first nga factor was I did not, para sa kadamaan, di ba, if mag-nurse ka, experience, magwa sa abroad, and all. Ako, for me, personally, I did not want to be away from my family, no? Apat lang kami sa family. Both ako ang eldest and both my parents are they're not getting any younger. So I wanted to be here with them kay my mom
has actually a disease no called lupus. So muna do ka kinahanglan gid bala bulig and all, and hindi ko man gusto nga si Papa lang salo di sa mga problema, if may mga problems if ever. So amo na, I wanted to be here, and sa college ko I was exposed din to public hospitals no as part of our exposure, and amo na hindi makakasa aton nga intention ang mag-serve gid nga diri sa people of the sa Filipino people. That's why I chose nga mag-proceed sa medicine naman naging mangkot ko man parents ko mapa ng hindi nila uglahog, hindi lang sa academics bala, and hindi man siya uglahog sa gasto mo na ako thank God nga fortunate man ko enough nga they're very supportive gid nga ang bali mama sige para tinguan ta. So amo na nang with the support of my parents, my main support system, I decided na sige basi kaya ko man mag-medicine. So daw lagi nagasala ang desisyon nangin successful ang pag-proceed mo sa medicine. So ang plano mo karon Sir Brian, as mention mo ti don expose ka gid sa mga public hospital naton, kumo nga subuti doktor ka na, kuha na lang beta o taking ng lahat na pila ka mga kuha, no? So anong plan ni Sir Brian? Siguro din ka firstly kiti silenta sumundan da balantaman do kulang in demand man ang mga professional doctor, no? Do kulang kita sa mga doktor especially sa mga public hospital. So anong plan din ta ma-apply, din ta ma-work private or government hospital unagid Sir Brian? Yes, for my short-term plans, bumbo din is I plan to take a rest bisan few months lang siguro, few months lang a rest. And then when time comes na maka-decide sa aton nga specialty of choice nang eventually ma-apply I'm looking good sa CL gyapon as my choice of hospital for training. Hambal mo, sir, nga sa college ka, na-expose ka sa public hospital. Pwede mo na ma-expound, sir? Yeah, for our course na nursing, we're exposed sa different clinical areas as early as, I think, second year. So, for second year, third year, fourth year, exposed kami sa hospital, mainly sa public hospital. May different areas like mga psychiatric facilities here and in Iloilo, and as well as community nga mga exposure. So it's part of our curriculum, and if makita mo gid ang real nga situation sa kung ara ka na sa field, wherever it may be, sa clinics, sa hospitals, sa community, nang ma-feel mo gid na the people need help. So I think isa gid sa mga dako nga factor nga nag-take up ko medicine, because I wanted to help and do my part bala, and at the same time for me, if you're able to help other people and at the same time you're able to have a stable job for yourself and to feed your family. So for me, it's a double-edged sword for me. Oo. So do dira ka gid namulat nga kati syempre ang public or government hospital, makita mo gid yung mga tao nga sa tuod lang, no, pigado, Bombo Dennis, pigados ang sitwasyon. Ang iban gani gahambal na sila nga kung kaya pa lang namon nga tani makapa-private because sa mga experiences nila sa mga public hospital. So ikaw yan na expose ka gid dira, sir? Yes ma'am. Makita mo gid if ara Canada sa field bala, makita mo gid ang mga mga situations nga abi mo sa lang sa mga sa TV mo lang makita. Oo. Pero if ara Canada damo kagid mga
ma-experience. Oo. So, nurse ka, sir. I mean, na-practice mo gid na or nag-proceed ka dayon sa medicine? Yes, actually after I graduated, I worked as a nurse sa Bacolod City Health. Hi, ako mga former sa City Health Office. Sa City Health. So I worked pila there ka for man 1 ka year. years dira sa City Health, sir? I was there for about a year. Okay. Mga 1 year. And then ano na ka year? Well, I was 20. 2016 to 2017. All right. 2016 to 2017. And then after that, while I was working, I was reviewing for the entrance exam sa medicine. And then ang una, nag-ask ko if pwede ma-stop ko to pursue to pursue medicine. so nag-stop ka gid ya, sir, no? Nag-stop ka gid para nga maka-eskwela gid ya dire-diretso. Yes, nag-stop gid. Grabe, no? So pila ka years, sir? Apat, no? Med school proper is 4 years, 4 ka tuig. And then ang hambal ko kagina nga after mo graduate, may 1 year nga postgraduate internship before you take the boards. Oo. So, amo na mo Dennis, damo kita makita ano mga interns lang, di ba, sir? Mga doktor na nga Yes, maga-intern ka mo for about a year. So, sa 4 mo katuig or sa 5 mo katuig, nga samtang syempre ang ginikanan mo ang naga-support sa imo. Ano nga mga kabudlayan ang madumduman mo, sir, nga na-encounter mo during those years nga naga-eskwela ka sa medicine? Well, for me, in terms of family problems and all, para sa akin, ang pinaka-challenging was while I was studying, I was maybe in first and second year, na my mom had multiple admissions sa hospital, kay syempre if lupus, damo bala mga masakit ang pwede maigo simo. So my mom had multiple bouts of stroke during that time. So ang inobra ko was kaya isa pa pag-work man after school, ako naman itong mabantay sa hospital, mabulos ko sa tiya kung magbabantay. Kaya may mama, and then ako naman itong mapulaw. So pagkabuwas, balik naman school. But for me, sa tanan ng mga gaskwila, hindi lang doktor, hindi lang medicine, maybe teacher ka, nurse ka. Meron gito aton own bouts of own shares of struggles while studying. So for me, ang ako ng pinaka-challenging na natabo. And then thankful lang kung bisa na muna na doon na itawid lang bulagi ako naman. Kahit hindi man budlay siya financially, emotionally, mentally, physically. Grabe, no? Pila na ka bulan si mama mo, sir, na hospitalized nga during that time nga nag-eskwela ka man? I think there was a time nga about 3 weeks to a month nga lang kami balik-balik sa hospital. So it's a private hospital? Yes, oo. It's a private hospital. So, hindi amo na kadali sa inyo nga, syempre ikaw ga-proceed ka pa sa medicine, di ba? Gasto-gasto gid na iya, sir. Tapos si mama mo, syempre although may trabaho sila ni papa mo, si papa mo gatrabaho, pero di ba ang resources mo kung gina-hospital, may na-hospital nga daan, puwerte gid dyan mo, sigid dyan mo. Yes, di ba, Sir Brian? Yes, sigid makibot ka lang usually ng if hospital ka ang depletion sa resources nato do ka dasig lang gid. So during that time do ka good life gid para sa amon. Thankfully, I'm very thankful nga today do ka do ka tayo yun lang, and muna do ka healthy lang man si mama and si papa. So muna nga do ka nakabulig nga tayo yun na nga na panlakaton sa internship at ang po tasang. So yung mga times to, sir, nga sang na-hospital si mama mo, do mag-give up ka naman or wala man ang nagsulod sa minsaron mo nga, ay hindi na ako ni magpadayon? Ako, actually, bisan gamay lang mo, gas at the back of your mind, mambal ka nga, kagasto, mas top. Siyempre, ginamangkot, kuman si papa, nang okay lang, padayon nun, okay lang, kaya ta pa ni.
Dason pa man bula ng next na tuition na. Oo. Oo. So ako yung thankful kaya inigit yung ubsan pasalamat sa akong ginikanan kay ako na nung go lang ba lang go lang do ka wala sila giisip sa gasto sa kakapoy Oo. You have a very supportive parents, Kidya, yes, sir. I'm very thankful for that. Oo. Okay. Okay, sige. So that is why naga-message ang mga teachers mo sa La Consolacion. Ikaw to galing speaker sa sir? Ikaw to graduation speaker sang sinilang ko, sang elementary graduation, sang graduation sa LCC? Yes, ma'am. My former teachers. I was invited si by Miss my former Pormosil, teachers. si Miss Cecil Pormosil, naman niya, speaker na siya sa graduation. Sang LCC, sang elementary. Wow! Nakuha ka bilang speaker, sir. Anong feeling mo during that time? I'm sorry. Anong feeling mo, sir, nga nakuha ka nga mangin guest speaker sa graduation? During that time, nang hesitant kaya pag-message ako ni Ms. Siriani. Hi, Ms. Siriani. I was very hesitant because I felt like though damo-damo graduates ang LCC were far more successful and were far more deserving for me. Kaya para sa ako niya, grabe, ginasa ko na pag-look up ko sa mga graduation speakers. So, do ka somehow na-feel ko nga do ka deserve ko ni. Deserve ko ni. Pero na, gin-encourage ko nila and eventually, I said yes. Oo, gani. Kita ko ang speaker, pero ikaw to galing. Hindi ko na ma-remember. I was there also, graduation, isang bata ko. Pero, nga ma-consider ka Bombo Dennis nga mangin speaker, di ba Sir Brian, nga ma-consider ka kag mapilian ka nga mangin speaker sa imo nga alma mater, that means nga may na-achieve ka gidya nga ang ila dira nga ma-inspire mo ang mga estudyante, Sir Brian. Siguro amo na siguro ang nakita sa ako ng mga ang mga teachers. Thankful ko actually sa LCC. Actually, LCC has played a big part gid sa ako nga ang life and sa kung ano ko subong. A lot of it I've learned gid from being in that school. Oo. Sir, kanami blasang story mo because syempre bala sir, inabla Bombo Dennis nga makita mo kalabanan ang mga pareho ni mga nagka-doktor, mga nagka-nurse nga hindi bot hambalon nga during sa imo elementary pareho kay Sir Brian, doctor na siya subong. Hindi bot hambalon nga hindi to siya honor student during that time. Very active siya sa co-curricular, sa leadership, mga student leader siya. Pero somehow, hindi siya honor student. But look at him now, hindi man na imposible nga mangin 10th placer ka sa nursing licensure examination, kag mangin doktor ka pa, di ba, Sir Brian? Yes, actually, for me, ma'am, it doesn't matter if may honors ka before or wala. Being a doctor, it takes faith, takes hard work, it takes the heart, to serve the people you chose to serve, the Filipino people. So, if pisan ka, if grabe mo pagtuo, if hindi ka dasig mag-give up, I believe na you will be a good doctor. Having an honor or being an honor student before or not doesn't make you less of a doctor in the future. Oo. Amo gina ko no sir ang ginhambal mo sang nag-graduation speaker ka. Kay may mga listeners kita diri nga ang ila nga mga ginikanan, ilang makbatan nga pamati. Subong ti amo gid na ko nung ginhambal mo sir nga bisan nga wala ka honor kun maka-doktor ka, perseverance gid na kuno ya. Sir, amo nang ginhambal mo? Yes, Dumduman sa mga estudyante. Hard work. Perseverance.
sang ano sir, nang palatuon ka. I mean, sang ara ka na nga nag-nursing ka na, nag-doktor ka na. Anong ginhimo mo? As in tuon gid sir. You have that ano nang tawag sa bombo din, study habit na. Actually, funny kay actually makita ang kabalo na ang ako nga friends ako nga girlfriend nga classmate ko man sa med school. So kabalo na sila nga ang ako nga study habits was formed lang kids ang medicine na sa med school lagi kay doon na realize kung hala do hindi pwede galipan. Hindi pwede nga daw chill lang. You have to work hard. Pwede nga daw chill lang. Hindi na pwede nga stored knowledge. Hindi pwede. Dapat may store kaging gali para may answer. So, na-form ko lang ito actually akong study habits ng med school. And I wouldn't say na I have the best study habits man. What I know is that it was effective for me, but it may not be effective for everyone. Oo. So meaning dira ka na. Pero sa nursing mo, sir, nga man, why do you think na nag-10th place, sir ka? You have that study habit man sang nag-nursing ka, nagtuon ka, bira-bira ka tuon, or anong ginhimo mo? Actually, sa nursing, I wouldn't say, I was an average man nga student sa college, no? Pero sang after graduation and during the reviews, though, dito na lang gid kami nagambal kami istorya kami sa friends ko muna part doon ta naguro kay para kapasar ta so sa review center during the review ng grabe gid amon focus sa muna syempre applying man everything that we've learned sa 4 years na do reinforce gid sang sang review na so amo to sang nursing do ka sa review gid do na grabe gid amon ma-focus ang amon nga magba-workout na. Oo. So ang imo nga mga friends, ang mga group of friends mo, mga classmates mo man nga para dululungan ka mo review, do amo nang inyo abi nga banding, sir? Yes, I have friends akong barkada sa nursing and akong barkada sa med na man sila. Mas lang pamati subong wow. Ako sa med na ay friends. Pamati man si girlfriend. Kabugtaw na siya. Ano siya, sir? Sige pa eskwela subong. Si Cristel. Hi, Cristel. Dungan kami actually pasar, ma'am. Wow! Dungan ka mo? Classmates ka mo? Yes, ma'am. Wow! Oo. Tapos, dungan man ka mo pasar? Dungan kami review, dungan kami pasar. Wow. Talagang inupunta si Ma'am Cristel. Sir, pero I mean, butang balon, hindi man na siya gali disadvantage nga. Nadeblaki kasi may mga times sigaway-away ka mo amo na. Bintaha kay Bumbo Dennis, no? Dungan sila sir, isa lang ka mo ka-reviewhan, amo na? Isa lang kami ka-review place. Although online lang siya. Isa lang kami dungan kami review. And then, sa away-away, actually, ang ginaawayan naman niya ang dalalisay kami kung anong answer. So, amo nagiling namin, Bumbo Dennis. Galalisay ka mo kung anong tsaktong answer. Except, mga kung anong tsaktong answer. More on amulala. Sa amo to nga time, kasi syempre preoccupied na bala sa kadamo-damo kasi mo ginabasa, so wala ka na time mag-away sa iban nga bagay. Kaya ang answer na nakamanaway. Wow. So kamustang balatsagon yung duha, sir? Kay dungan, gid ka mo ya pasar? Ako actually, thankful gid ko nagpasar kami. And after thankful ko sa nga nakapasar, most of us, although other dreams were put on hold bala. So it's kind of a bittersweet na feeling. Kasi as much as possible talaga kung pwede lang 100% ang passing rate sa bilong Philippines. Kasi ako makambal gid ko nga in terms of effort, in terms of mga ginasiling hard work and perseverance, equally kami tanan gibukbo namon tanan nga takers, same struggles ang ginaagyan. Pwede nga lain-lain lang problems along the way, pero same gid nga effort amon ginput sa amon sa para makapasar sa amon nga exam. Sir, so pero amo na napati kung some dreams were put on hold pero hindi na siya
hindi na siya siling nga it's the end. So pero happy ko nga nakapasar ako among most of my friends, most of my ako nga si Cristel, ako girlfriend, and most of my classmates. Sir, sa University of St. Lasal, pilang nakapasar? I believe do mga 80%. 80%. Hindi ko sure sa exact numbers. Yeah. Pero 80% out of 100%. Yeah. For 80%. So, mensahe guro mo Dennis, akwaan ta si Dr. Brian. Sir, saan na nga full-fledged na gidya, sir? Saan na ka mo ma-take oath? Actually, lahat mo kami lahat kami announcement from PRC. Pero, maybe one of these days, ma-announce sila for Dr. Speaking. Hindi lang. Oo. So, amo na dayon, sir, no? Do ka full-fledged na gid na. Mayara na ka muna mga ID na, sir, no? Okay, sige. No? So, grabe, Bombo Dennis, no? Namin man ang journey nila nga mag-girlfriend ni Sir Brian. No? Bombo, gai ko liwat, Bombo, ano na yung pagtawag? Bombo Anthony. Bombo Dennis, no? Namin man ang ilang nga journey, timakon mo. Nabiyanay sila nga duhati, dungan sila. Do ka namin, ang ginawa yan nila, away sila gila-away sa kunano. Kung anong answer, Bombo Dennis. At least may nubuan kayo ka-inspiring mga sila, no? Muna batak to na, ti upod man sila, dungan sila pasar. Pero ti ilang relation, gin take advantage sila ni, nga ti despite si mga hardship, nangin kuan man basita bumuan daw nangin mabinungahon man gyapon ng ila siniya nga pag of the especially relation nga nato ti kasi ko pala tigil nakabil nga isa sa mga part na sa ila sini nga pagtuon ang ila sini nga relation nangin encouragement para sila bumbuan natin kanami amak mo dungan, gabi ko rong feelings may timo nga girlfriend. Oo, dungan di ka mo yapasar. Pareho ka mo doktor. Dungan mo ka mo. Dungan ka mo pasar. Dungan mo ka mo eskwela, dungan mo ka mo radio. Yes. Sini ko ti umasinta bumbuan si double kwan diba daw duwa ka kwan sa ton reward bumbuan. Oo. So, amo na, Bombo Dennis, no? So, Sir Brian, hambal ko na, gahulat na lang kamo, sir, sa announcements ng PRC kung saan ka mo ma-take oath? Yes, ma'am. We're waiting na lang for the announcements. Sir, most likely, sir, diin ka muna nag-take oath sa Manila, gid kinanglan? From what I know, sa previous batches, I think sa PICC daw, sa Manila. Okay. Pero, hindi lang ko sure if my choice to go nga mag-online, bala nga oath taking. Oo. So, we're still waiting for the announcements. Pero ikaw, yes, sir, gusto mo, gid, sa on-site ka, gid, ya? Ilang taon ta. Kay, in terms of logistics, so, we'll see if ever. Oo. Importante, pasar na, sir, no? Importante, hara na, doktor na. Gusto ko, sir, kuhaan ka, una, mensahe mo, kuhaan ka naman ni Bombo Dennis, ang imo nga mga mensahe, una, para sa mga kabataan nga nagpamati, subong, sa subong bala nga mga henerasyon, pareho man bala nga na guest speaker ka sa LCC, sa SINE, sa mga graduating nga mga elementary students. Ano ang mensahe mo sa ila, tips mo sa ila sa pag-abot sa pagtuon sa studies, Sir Brian? Yeah. So, for me, para sa tanan ng mga kabataan, nga kapag subong, whatever your dreams may be, pwede maging doktor, maging engineer, maging teacher, kung ano pala. Always give your 110% sa kung ano ginaubra nyo. Para sa akon, hard work, faith and hard work is always undefeated. So, if ihatag aton all ang aton tanan-tanan, eventually malapot tagin ang aton nga ginahandle. Number 2, never lose faith kay God. Damo-damo nga times
nga sangga review, sangga med school, most especially gid sangga review, nga daw ka gusto-gusto mag-give up. Hindi lang ako nga mga upload ng mga reviewees, damo na mga breakdown movements, pero ti amo na babalik na kami gyapon sa kay Lord, nag-aas sang iyang guidance, magaan kami sang strength nga magpadayon. Number 3, always thank your parents or inyong mga benefactors, inyong mga caregivers. Our parents have sacrificed a lot for us to be here, and ako I make it as an inspiration to eventually give back sa sa tanang mga ginubra nila para sa ako sa amon makululutin. And number 4, hindi mo pag i-give up ang imo, do the things you love to do. It may ka passion, may it be art, may it be sports, na hindi mo siya pag i-give up kay it will somehow help keep you sane, it will somehow keep you busy, nga hindi ka blamadrin eventually. Kaya nang never give up because damo ng mga people, hindi ka nakabalo, pero a lot of people actually believe in you, even if may mga times na ikaw mismo wala ka na believe si mo nga ako believe. So do it for them, you go back to your purpose why you started in the first place. And Sir Brian, anong mensahe mo sa mga, especially given na sa mga palariyo ka mga nakapasar na, pero sa mga friends or classmates or nangin batchmates mo nga who doesn't make it, at the same time sa mga professors niyo sa inyo eskwelahan sa USLS? Yes, first of all, I would like to take this opportunity na lang to thank tanan nga people who made this possible. Number 1, to our professors in LaSalle, most especially in LaSalle, or doctors or their consultants who have spent their time mentoring us, teaching us. To our residents sa mga respective hospitals, sa mga resident doctors nga wala ginakapoy magtudlo bisan kisa kaulugtasan sa amon sa ward, sa clinics. And thank you. We will always remember the things na you've taught us, the things na you've done for us. And to my colleagues naman nga who did not make it this time, ako I wouldn't say na I'm the right person to give this types of message. Pero ako agapati ko nga dreams that are put on hold would not mean na end sa aton ng mga dreams. Correct. Ako I would personally say nga like second say kung man sa akong mga friends nga rest if kinahanglan and then reset, plan ahead naman if anong next mga move pa mo na. And then, rest gid anay, and then, balik naman, bangon lang again. And maybe now is not the time pa, pero eventually, your time will come. And when that time comes, we will celebrate with you. We will be with you sa process, and then, when that time comes, we'll be with you man in celebration. If inyo naman time. And lastly, sir, syempre, kabalo ko, grabe ka-grateful kay napamana-notice ko kung ano ka-grateful, kag ano mo kapalangga ang imo ginikanan, ang imo nga parents, no? Most especially. Anong message mo sa ila, sa kay mama mo? Ga-work pa gid sila, no? Actively, ga-work pa gid sila nga duwa, sir, no? Si mama mo kag si papa mo. Yes, ma'am. Actually, anong message? They're both, working sa Bacolod City Government. So to my parents nga sa piyak ng kwarto, gapamati. Anay ka mo dira pero gapamati sila, gatan-aw sila sa imo. Sila sa piyak ng kwarto. Ako I could not say more things na kay kabalo sila kung ano ko pa thankful. Thank you for
for giving me the chance and giving me this opportunity to reach my dreams, and I will forever be grateful. Kabalo na sila. Kabalo na sila kung ano, thankful. And I would like to take this opportunity man to thank ng the Bacolod City government na under pa before sa kay former mayor Bing Leonardiano. I was a scholar since college and med school. So without the help of the city government, dako big na help. So I wouldn't make it this far if not for everyone's help. Wow, okay. Sige. So, ay gid nagsala ang syudad sa Bacolod, nga nangin scholar ka. And now, kanami isang punto mo, sir. That's why gali nga, ang imo heart, ari gid diri sa Corazon Locsin. Ang imo heart, ari gid sa government hospital. Because do ka way of giving back. Ano na tawag? Do ina ba lang pagpasalamat mo, sir, no? Sa sini, Sir Brian? Yeah, as I've said, I'm very grateful to everyone who took part in this success of ours. So, sige. Yeah, it's a way of giving back. All right. Dr. Brian Emil Laporibre, thank you so much for your time. Maayong aga sa imo, sir. Salamat. Thank you so much for this opportunity. Congratulations. Congratulations. All right, sige. Kanami mo Dennis, no? Kabalo ko, kadamo mga ginikanan, mga kabataan nga. Gaka-inspire sa story ni Sir Brian. Kaya nga, Abo Dennis. Hindi man ni si Sir Brian ya like balabong po Dennis nga di bla kalabanan na iban mahambal nga kinanglan mugid bangin honor student bangin amugid kasi niya amugid na but look at his story, no? He is very active pero sa co-curricular amal niya ti just during the time sa next speaker niya ti why man ko di gani honor why man ko di bla why siya mga award gid nga grabe gid siya po Dennis pero pag-abot niya college because ang foundation niya, of course, dako na ang bagay. Ang foundation mo, Blabong mo, Dennis, no? Sang elementary ka, sang high school mo, ang ginhalinan mo man nga eskwelahan. So, because ang foundation niya, at the same time, ang perseverance niya, ang determination niya, look at him now. Grabe, pag-graduate niya, pag-kuha niya nursing licensure examination, top 10 ka mo, Dennis? Yeah, sa malabong nga sa neti, kuha na. Tsakto na nga, nag-kuhan siya mo, nagtinghwa. No? Yes. Pag-abot niya sa pag-college siya, nagtingwa na gid siya. Nagtuon gid jati, siyempre, na-achieve kag may good result niya bumbukan. Ang iya sila nga pag-tingwa, kasi siyempre, kita naman, ang sakripisyo, gid, no? Kahit sila bumbukan na, mostly gid sa mga nag-success na ton nga mga kauturan, kung i-background check mo ya pabalik, ang sakripisyo, hindi man hamak bumbukan mo. Yes, sakripisyo. Sang nag-med school siya, tuon gid siya ya. Hindi pwede nga stored knowledge or stock knowledge lang da. No, so tuon kagid. Amo na sa mga kabataan, no, very very important. Ma-achieve mong dreams mo, ang gusto mo, pero tinguhaan mo. Trabahoon mo gid na iya eh. Hindi na iya pwede nga igda-igda ka lang, patawhay-tawhay lang. So kung may gusto ka mai-achieve nga something or isa ka bagay, trabahuan mo. No? Kay makitaan mo gid na ang resulta. So, tiyamakon mo, doktor na siya. Dibla? Bombo Dennis. So, kabay pa. That's why nga, ga-interview kita sa mga inspiring nga mga stories to inspire others also. Mga kabataan, especially ba, subong yung nga daan, Bombo Dennis, nga with the advent of the technology, mga kabataan, no? Mga ginikanan, I'm sure, medyo gauluugtas. Hindi lang medyo gauluugtas ka po. Ang gadget sa mga kabataan, Momo Dennis, no? Hindi na gani magtuloon. Kaya nga, mobile legend na lang, mahampang na lang ML, mahampang na lang sa computer, Momo Dennis? So, tikon nga, kontaning i-take advance ang technology magamit tingin yung bumbuan. Oo. Magamit tagin siya, pero sa inchakto. Correct. Magamit ta siya, pero dapat sa inchakto. Okay. Correct. Oo. So, amo na. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige ma-pause kita iya for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, dugang pagid nga tupiko nga aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya palatuntunan sa Good Morning Philippines. Stand by.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
Natalana sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang Okay, sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sa subong iya nga. Gadugay-dugay may kaupod manaton ang Miss Teen Bacolod or Miss Bacolod Teen Mascara 2022, si Miss Lizabel Blythe Shason Villa. No? May kaupod natin siya kay i-represent niya ang Bacolod sa international stage. Wow! And isa ka Bacolod no na mag-represent. So grabe, no? Katahom mga bata. She is a senior high school student of La Consolacion College, Bacolod. Grabe, no? So, amo niya, kaya nga, sa ato niya mga kauturan, kaya sa ato niya mga kabombo, ga-look forward kitang katahom sa mga madamo, mga maala, mga matahom, mga kabataan, no? Mga beauties, mga diri sa aton sa Bacolod, pero kinanglan tagid ning suporta para nga diba, hindi lang ta puro to taga Manila ang ga-represent, no? Or ang naga-Miss Universe, naga-Miss World, naga-Miss International. Diba si pala mahalin man sa aton Dres Bacolod. Kaya we have to remember, ang Iloilo, mayara na sila rin, hamat ko nagani kay na, Rabia Mateo. So, ka-look forward kita. Nga, mayara man kita Dres sa may syudad, sa Bacolod, no? So, kabay pa. Isa ni sa mga one of these days na sa mga kauturan naton, no? And speaking of Bacolod City, amo na lang ginhambal naton gani sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo.
ti ang progress, no? Ang umwad sa syudad sa Bacolod, ti amat-amat na gidman ina, no? Awat bala, gakadlaw gid ko dayon, kakadumduman ko nagid dayon si Mayor Jerry Treñas nga nagapulutok gid ang botse. Galalain gid si Mayor Jerry Treñas nga no, lapawan pa sa Bacolod ang Iloilo. Hindi naman pasugot si Mayor Treñas, no? Pero kanami, because sa pinaka-latest ni, at least subong, no, gamat-amat ng mga conventions, Bombo Anthony, ang mga conventions bala, amat-amat na, ara na, no, nagabalik na, kay ti, ang COVID, wala, nagidman ina, no, pero sa pinaka-latest ni, sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo, mayari ganidrigin patigayon nga exhibit, no, 2-day activities, sang 48 Philippine Institute of Civil Engineers Incorporated, o kon PICE, no? Ano siya? Philippine Institute of Civil Engineers National Convention and Technical Conference. Diri sa Convention Center, that's ang Friday, Saturday, no? Friday, Saturday. Driya sa aton, no? Sini sa may syudad sa Bacolod sa Convention Center. Ang PICE, Negros Occidental Chapter, amo ni siyang hosts sang sininga event. Ang theme subong Civil Engineering and its specializations, responding to our new normal and foreseeing our future. Wow! Titanawa balaho, si Bacolod First Lady Dominic Nikki Benitez ganing nagpanguna sang cutting of the ribbon sa sining opening sang convention, technical exhibit sa mga various products nga invited nga mga exhibitors sang November 11 na siya. Tumayo man ang matahom mga First Lady sang Bacolod, very active man siya, no? Mayara na siya gani iya nga kagalingon may Nikki Cares, no? She's very active man kung anong mga event bala, no? Yara man siya, no? Ang First Lady, si Bacolod First Lady Dominic Nikki Benitez. So, siya ning nagpanguna sang ribbon cutting. Hambal ko kanami ni sa mga conventions bala, that's why maayo man nga mayara gikita sang convention center. Diri man sa aton sa syudad sa Bacolod, kay para makahold, makapatigayon siya bala sa mga dalagko nga mga conventions. And amo ning pinaka-latest, ang 48 Philippine Institute of Civil Engineers. Si kabay pa sunod-sunod na ni, asod-asod ng mga conventions diri sa aton yung mga kauturan, kay sa aton niya nga mga kabombo, kay mabuhi-buhi ang aton ekonomiya. So kung magbuhi-buhi ang aton ekonomiya, kita mo dere nakitaan ko ining mga engineers nga nag-attend sang conventions, gatiyo gid ang ekonomiya sa Bacolod, kay nakitaan ko ang gabakal na sila mga pasalubong, no? Gapamalaklo na sila sa Bacolod, syempre nagasakay na sila sa mga utility vehicles naton. So gatiyog ang ekonomiya. So nami gid dako ni siya nga bentaha. And amo na bla kay syempre ang Bacolod City nagauswag man mo, no? Ti kabay pa amo nang ginalauman naton nga madamo pa sa mga programa, mga proyekto para ya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kag maugtas lang na ganing si Mayor Treñas. No? Ugtas lang dayon kay galagas kami diri sa Bacolod do pero why man namon gina-claim ang corona. Ugtasan lang to ni Mayor Treñas sa Bombo Anthony sa mga kauturan naton kay abi ya nagambal gid si Mayor Albi Benitez nga ano to nga dulapawan na sang Bacolod ang Iloilo. Ti ang sales to ya sang sang isa ka produkto bala nga sa sales during the mascara mo tong report ni Mayor Albi nga nalapawan sang Bacolod ang Iloilo sa sales. Sus pagkabati ni Mayor Treñas na yun niya putok sang butse kag dayon niya pinangakig. Tinga mangakig kay imo iyahaw kay gatinguha man yang Bacolod. Gusto niya ti syempre kamo dira yang adaan niya ang Iloilo yang given na kay drag ko mga buildings yo da kay mayara kamo sang una kay Senator Drilon, damo yang mga senador, damo yang nagabulig mo. This time naman ang Bacolod matinguha man na iya kay dapat happy kamo kay Sister C
City ta, no? Kung mag-uswag ang Iloilo, mauswag man ang Bacolod, ma-asenso man ang Bacolod. No? Sa aton yung mga kauturan. Anyway, sige So kabay pa madamo pa nga mga conventions ini. Madamo pa kay hambal talaga ni Bombo Anthony gatiyog ang aton iya nga ekonomiya. Basta damo ang mga conventions, madamo nga mga programa ang ari diri ang halinto ang sa iban nga mga lugar nagakadto diri sa Bacolod kay pagbalik na nila sa ila sini nga mga lugar bit-bit na sila yung mga pasalubong di ba bit-bit na sila kun ano yung mga maadala nila halin sa Bacolod City and that's a very good gid nga indikasyon or maayo gid na iya para na sa kayuhan sa Bacolod. Okay? Ayos. Sige. So, sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no? Ariyo para sa Bacolod, kandidata kay para sa Miss, sa Miss Teen International. Mayo na kay Makwan pagtawag sa aton yung mga kabombo mayo na kay ma-represent ni siya sa Bacolod City and amo nang ang aton iya na namian no kag galuk forward gid kita sini no kabay pa no kay tahom niya klase sang bata no nakitaan ko grabe tahom mga bata and hibaluon taman ni ang iya sini nga ang iya sini nga journey no. She is hambal ko na gani, she is a senior high school student no sang isa ka eskwelahan, pribado nga eskwelahan, La Consolacion College Bacolod, diri sa may syudad sa Bacolod. And sa kadamo-damo ni sa ila nga mga kandidata bala during that time sang Miss Teen Mascara sa bag-o lang natapos ang tinalikdan nga bulan, ti siya yang nagpangibabaw gid. Ti butang balon kung makoronahan ka, butang balon kung ikaw nga magpangibabaw ka. There is something in you. Butang balon may edge ka, butang balon lapaw ka di sa kadamo-damo sa inyo nga mga matahom nga mga kandidata. No, so amo nang aton nga hibaloon kag kilalahon ni naton siya, no? Siya ang aton iya nga kandidata diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Miss Teen Mascara 2022 Lizabel Shason Villa. No. Kuan pagid na siya. Serving as the Vice President sang Interact Rotary Club of Bacolod. Very active man nga bata, no? So Bacolod East kag she is a daughter of Rotary Club Bacolod East past president Attorney Belinda Shason si Attorney Belinda Shason siya ni ang Iloy so kilalahon ni naton sa aton nga mga kauturan ang aton nga Miss Teen Mascara 2022 kag i-represent niya ang Bacolod sa international stage. Tanawan tani amo ning i-clarify tani sa iya kag paano ang journey niya no dream niya man gid nga mag beauty queen siya kay gin-appoint siya nga mag-represent ang Bacolod City sa for Miss Teen International 2022 nga hiwaton sa Thailand on December 11 to 19. Na? Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Amo ning aton iya nga kilalahon. Sige. Mangin kaupod ta siya. Sa aton lang, Bombo Anthony, mangin kaupod natin siya ang iningatan niya nga bisita sa aton lang nga pagpanumbalik. Stand by! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub pitok. Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Kag paday ninyo kaupod subong iya nga aga. Bombo Ansindol Sorilia kag Pompo Dennis Rubica. No, so sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo. Yari na. This time, makin kaupod nato na matahom mga kandidata para sa Miss Teen Philippines International. Grabe, no? We're very happy and we're very glad nga halin siya sa aton sa syudad sa Bacolod. Di, syempre, pride sang Bacolod nun, no? Pride naton yung mga Bacolod nun, bugal naton ini siya, kag dapat suportahan ta siya, nga makatungtong man ang mga kandidata naton sa international stage. Kay, hindi lang niya para sa iya, bugal niya, or sa iya nga pamilya, pero dala na dira ang syudad sa Bacolod kag mas mangin interesadong tanan magambal nga may makatungtong sa stage sa international. She's from the Philippines, she's from Bacolod City. O ano nang Bacolod man? So damo magka-interes man, no? Damo magkadto diriya sa aton syudad sa Bacolod. Amo nang bentaha, amo nang isa sa mga bentaha sina dira, no? That's why nga all out support kita sini sa iya, no? Kag kilalahon ta siya, no? Kag buligan ni naton sa aton mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Yari na ang matahom naton nga kandidata Miss Teen Mascara 2022 Lizabel Blight Shason Villa. Miss Blight, maayong aga. Welcome diri sa Good Morning Philippines. Upod mo si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Hello, good morning. Good morning. How are you, Miss Blight? Lang, kayo kamusta? Okay, good. Anong feeling mo no una sa pagdaog mo baka gwapa-gwapa kay Miss Blight, no? Tong pang corona. Amo ni siyang corona mo, Miss Blight. Amo gid ni ang para sa Miss Teen. Bacolod. So, anong feeling mo during that time before diskusyonan ang para ni sa international, no? Anong feeling mo during that time nakuha mo ning corona? Naangkon mo ining corona nga ikaw ang nangin Miss Teen Mascara 2022? Actually, hindi ko kapatid kasi syempre may mga candidates mga nga gwapa. Kag amo natin tugig ko kay Lord kay ang title ko ging pangamayuan ko gini siya. So amo na kung ako hindi ko ni makaya nga gusto mo hindi agapon kapatid nga ako nagdaog pero syempre gina-claim ko na ginapangamayuan ko adlaw nga ako madaog. I saw you during the preliminaries bala, dibla, nag-atubang ka mo sa media and of course makita ko to ang imo nga mga co-candidates during that time are all beautiful man, pareho kamo mga gwapa, mga matahom, pero pila gani kamo sa to, Miss Blight? Pila gani ka girls and 10 boys. Yeah, 10 ang girls, no? Correct? Yes. Oo. So pulo kamo. So, makita tagid to nga ka very competitive, katahuman magsalabat, ka mga alam. So, ikaw mismo, during that time, duway mo gid dyan na-expect nga ako gini mapauli sang corona, Miss Blight? Ako, actually, nag-intra ako kapag dyan, kaya ba ko, mainta ko, kay daogon ko, hindi ko gusto mag-intra nga, mapildi man lang. Wow! So, join ko diya, ang goal ko diya is to win. Ina-claim ko na iya ko kaway po ka join. And prayer, and the hard work, humble down lang kita, pero yes, sakto na, no? Basta gina-claim mo gani. So, syempre, kung gina-claim mo, trabahuan mo, gid. So, speaking sang hard work, paano mo siya gintrabaho? I mean, nga sa tanan sa inyo nga pulo ka mga kandidata, ikaw gid Miss Blight ang nag-stand out?
Siguro ako, kaya syempre, budlay man sa tanan kaya may mga studies kami, ga-balance kami. Ako bugta ko early in the morning, ga-gym ko. Tapos, may ako walk practice. Tapos, may practice mo ko sa talent ko. So, budlay ako mag-manage ka time ko. So, time management lang din. Hanggang muna, ng practice, ng gid permi. Ang ako ni walk, actually, damo, may gamba, ako pinaka namin mag-walk. Wow. Pero, ang walk, 5 years ko ni gin-develop kay since 11 years old ko, walk na ko. So, amo na nga long term, gid ni siya nga practice, hindi mo siya makuha overnight lang. 5 years, ha? Grabe, no? 5 years mo ni gintrabaho ang walk mo. Kita takabala sining gown mo, bula, katawm-tahom, gid siya sa imo. You have that. Grabe ka namin isang gown mo. Siyempre, maski ano ka namin isang gown mo, during that night, bala sang competition, sang grand finals, maski ano ka namin isang gown mo, kung hindi kayak balo magdala, nothing man na sa gyapon. Pero grabe ka gid siya mag-carry. So, ang next ko nga question is, hando mo gid siya mag-beauty queen? Actually, isang bata ko hindi ko may interested sa pageant. So, ang ako handler, ay modeling lang gid ko mo na since I was 11, modeling ko. Okay. Tapos, nang one time, nagpa-makeup ko sa handler ko, ambala na may potential. So, amo na, nag-start ko join pageants. Kag samtang nagadugay, may burning desire ko sa ako na heart na I want to win and also I want to advocate for people nga hindi makashare sang ilang words sa iban. So, since you were 11, nag-modeling ka, imo ni gusto or may somebody nga nag-influence sa imo nga gusto mo dira magsulod sa modeling? Nang gusto ko gid mag-modeling, kaya ang goal ko manda is to look good, to look pretty, to dress up. Pero samtang nagadugay, may passion ako for modeling and pageantry. Amo na gusto ko nang i-pursue hasta sa international. So which means, Miss Blight, gamay ka pa, as in do kakikay sa imo nga bata, as in gusto mo makeup, amo na, gusto mo heels, amo na ang imo personality? Nalaylaway ko yung maglakad. Nalaylaway ko maglakad. So, nag-improve na ako ganyan maglakad. By the way, Antes Tamadula, ano tong tawag sa walk mo nga 5 years mo gin-practice? Tawag ko gano'n. Tawag. Di bala? Ano to? Liza walk? Di bala mayara si ano ganing walk ni Catriona? Ano ganing walk ni Catriona? Lava. Diba? Sa mga tawag-tawag, sila mga lalain nga walk si Herlin Budol, squammy, ano nang kay Herlin Budol nga walk? So, imo ya, ano na yung nga walk nga gin-practice mo? And, wala pa name? Wala pa. So, basta imo na kay Liza na nga walk Sino na nagtudlo sa imo nga dapat amo ka gid ni maglakat? Actually, ang handler ko si David Delario. Hello, shout out. So, nagdadlo sa ako since the beginning. Ay pa ko maglakat and siya na ang reason nga nami ko maglakat subong. Gina-training gid kami na firme. Ang akon nga pageant camp na Musa, sila na mga beauty queens man na anday Shane Pia, nang Marion, hello. Musa. So may camp gid ka mo. Mayara gid ka mo beauty queen nga camp. Okay. Musa. Anong tawag? Musa. MUSA, pageant camp. Stand for, ang Musa. Stands for? Actually, do ka muse. Musa. Do ka muse. Okay. So, do why siya, hindi siya acronym nga mayara. Gid siya sang do ka meaning. Alright. Sige. So, masugod na ta sa, halin gid sa sugod when you were young, by the way, Subong, you are a senior high school student of La Consolacion College, Bacolod, correct? Yes. So, amo ning last year mo sa senior high school? Grade 11 pa lang ako. Wow! 11. Grabe, no? By the way, years old. Pila edad ni Blight? Liza? 16. 15. 1-6. 1-6. Okay. 16 and mayara ka pa isa pa ka year. Okay. So, sang bata ka pa when you were young, as far as ma-recall mo lang,
ang balikan ko as in do ka kikay na sa imo nga bata ina bilang makitaan ka na potential nga for beauty queen ka na gidman para gidman ka dire. Actually, before, do ka bugoy-bugoy sa akong maglakat, wala ka isang bata ko. Pero kahit tungod nga taas ko, betas na miyan, ako magbayo-bayo, tamo nambal nila nga permi nga, ay, ang bata mo, Miss Universe na, baka mga friends ka, mami ko. Pero why ko nasa pa, hindi ko interested. Pero subuang nga ba ko, do madayon gidhaw. Do madayon gidhaw. Correct, i-claim nga Miss Universe gid taya. Di ba? So, sang bata mo, pero damo na nakakita sa imo nga, you're very beautiful, taas ka. By the way, anong height ni Blythe? 5'7". 5'7"? Grabe. 5 feet 7. Oo, 5'7". Taas. So, 16 ka pa lang, may 2 years. Mataas ka pa ni? Dugangan ta pa na? Ang height? Oo. So, Blythe, 11 ka na gidya sang nagsulod sa modeling. Prior to that, wala ka nang kasanggamay mo nga naga-intra-intra sa mga pageant. Di ba may mga kabataan na naga-ilintra sa mga ga-join ka na sina? Ay, ang pinaka-first ko na pageant, ang Miss Teen. First mo ni? And yes. Kuha mo, wow, grabe ka, Blythe, no? And nakuha mong corona. Congratulations, gid. Bongga, gid. Pero, gintrabahuan mo man ini for 5 years. Hindi man ni siya nga naghambal nga daw ka pagbugtaw mo, kuha mo ng corona. I mean, kay nagsulod ka na sa modeling mo, so ara ng trabaho mo na dira. Miss Blythe. Yes. So, advantage ni ang nga naga-modeling ka. Advantage siya, pero at the same time, though, ka-disadvantage man, kay ang modeling, it's all about the clothes, and dapat poker face, dapat ng stiff ang body. Oo. Pagka sulod ko pageantry, it's all about your personality. It's about who you are. So, nag-adjustment ko kag kiki-eye, smile, which ang sa modeling niya, very lang. Why emotion. Oo, gali, no? Amo na yung modeling, no? Pero, sinong sa imo, nag-influence na nga masulod ka sa modeling sang 11 ka? May may close relatives kami to, ka-family friend na hambal ka taas sa akon daw. So, amo na, ginkuha ako freelance. Amo to actually ang first paycheck ko, yung freelance ko. Sang 11 ko. Na. Sang 11 ka, nag-earn ka na, no? May income ka na. Ga-income ka na, Blythe? Sang 11 years old ka? Oo. So during that time sang nabaton mo ang imo na nga anong tawag sina may paycheck ka may nabaton mo na anong feeling mo nga wow ga-income nako 11 pa lang ko? Wala gin baka ko man pagkaon. Dumduman mo. At the age of madumduman mo, Blythe, Miss Blythe, madumduman mo kung how much atong pinaka-first mo nga ikaw gid bla yang nag-earn nga imo gid niya, dumduman mong how amount? Nagkadto ko to, tapos sila na sa bayo, sa makeup, naglakat lang ko for like mga 10 to 15 minutes. After na, gilibre kami nila dinner, then gindagaan kami 1K. Wow! So, anong 1K feeling mo during that time nga, dasig lang lakat-lakat, tapos naka 1,000 ka na, naka-dinner ka pa? Amo na nga ba ko nga i-pursue ko na lang kay magamit ko in the future. Kag ako maglakat ko to sa una, daw kuya-kuya pa ko mo kay first ko gito. Pero subong amo na gina-improve ko gid ako nawa kay medyo hindi pa ako satisfied. May room for improvement pa ko. Ang ano to brand to? Ano tong gin-model mo? Actually, homecoming to mo sang isa ka beauty queen kay nagdaog siya sa from Bacolod siya, nagdaog siya sa lain nga country na forgot ko na kay dugay na. Amo na homecoming niya, tas may 5 ka models nga upod walk siya. Wow. So 11 ka. Mga models. 11 ka pa lang. Pilang height mo sa to sang time nga to nga 11 ka? 11. Oo. Pila ng height mo sa to, Miss Blythe? Sang 11? 5'5". Taas-taas gid gali sa imo nga bata, no? 11 years old ka, 5 feet and 5 inches tall ka. Wow.
tas taas kagid nga bata. So tapos kanami pa syempre sang lawas, no? So and then after sa to pursue mo. So nag-earn ka na gid siya galiya, no? Like ano na siya, freelance sa sina nga antes ka ni mag-teen Miss Cara, freelance nga model. Pero kita man ako ga freelance kaya usually busy man ko sa ako ng mga schools. So kung miyara pero if iban be why ko man gid mayo ginabaton kay busy ko tan. Pagsubong din siya pageantry so di ko na gid ma-monitor akong time. Oo. So masulod ta dira kay ang imo bala paano ni siya naapektuhan ang studies mo? So kaya syempre at the age of 11 or hindi do kumbaga kung may time ka lang wala ka klase, nakaapekto ni sa imo nga pagtuon? Since I was 11 or yes, since you were 11 nga naga-modeling ka na. Miss Blight? Utod-utod kita, no? Bomba Anthony. Okay. Actually, why man naka-affect sa studies? Kay ang imo nga hobbies. Subong lang guro tungod sa pageantry kasi syempre damo rehearsal, damo preparation. So ang mga grades ko grades ko. May mga ako grades na pag-as. So speaking of grades, since nga ti into modeling amo ka na, pero at the same time, ginasituit mo nga ang academics mo ya, ang mga grades mo ya, taas kyapon. May grades ko na tag-as gid, pero may iban ko nga grades nga why ko may natutukan. So, ano nga? Yeah, nagautod-utod kita. Anyway. Lang, past lang. Pero may ako mga, hindi ko I think Okay. Sige. Fix na lang nga ato na nga signal ha, para nga hindi siya mag-lag, no? Hindi magutod-utod si Blight. Kay pamangkoton ta siya, kung ikaw, amo ka no, beauty queen ka, join ka sa mga beauty pageant, nga modeling siya, pero at the same time, paano niya naman niya isituit nga mabalance kag sa iya bala nga pagtuon bilang isa ka estudyante. So ano priority mo sa gihapon, Miss Blight, ang imo nga studies? Actually, kung papilion ka sa duwa, ipilion ko ang both. Kay why choose one if I can multitask mo? Kay kung may time ko gani maglagaw, syempre may time man magtuon. Correct. Wala na there's no such thing as wala ka time kung gusto mo ang isa ka bagay. So kung gusto mo na, i-prioritize mo na sila. Kaya tanan man may 24 hours in a day. So gamiton ta na para sa aton nga mga gusto. Kanami man nga mga wisdom, no? So which means nga wala man why ka problema when it comes sa imo nga pagtuon, since nga naga-modeling ka, naga-eskwela ka, why man niya problema, why siya naka-apekto? Actually, nang medyo busy lang ko amo na kisa hindi ko ang modeling why siya kaso why siya ga-affect sa grades ko, pero ang pageantry amo gid nag-busy gid ko kay tungod sa rehearsal, practice kasi syempre I don't want man to go international unprepared kasi syempre mohian ka to, di ba? Thankful man ko kay very considerate ang ako nga school, gingaan ko nila time para mag-absent kag para ma-pass ang ako nga task. So amo man. Shout out LCC, thank you. Gali man. So kanami no, kay ti pride kagid sang LCC, amakon mo nga first mo ni, pero sa LCC wala man iya mga beauty pageant no, why ka naka-join sa mga mga muse da? Hindi ko be interested, subong lang ko nga time nga naka-find go interest sa pageantry kay amo na maka-meet ka new friends, maka-learn ka, dako kagid ma-learn sa journey. Pero ining journey mo, ginsuportahan ka gid sang imo nga parents? Actually, full support gid sila sa akon, especially my mom and my dad and my tita sa US. Grabe gid ang support nila sa akon, ang mga sponsor nila sa akon, wala ka syempre kung financial man lang super dako gid ang gasto namin.
Pageant night, nakibot ko, dumudamo sila, mga 50 sila sa gagyawad sila, tapos may mga t-shirt pa sila nga may tsura ko, waterpolite nakibot ko ang una na that time na pressure mo ko kasi syempre ang bilog ko nga pamilya ara. So hindi pwede nga maperde ko ang una gindaog ko gito yan. Grabe gid ang moral support. Dako gali nga factor gid no. Kung ang isa ka contestant, bakod-bakod ang support system, inablang moral support nga maghalin sa pamilya, Miss Liza. Yes. Oo. So na-feel mo na, that's why nga, katawm-tawom, ganyan ang gown mo. Sino nag-design sang gown mo? Kabagay sa imo? Edwin Benitez. Wow. Edwin Benitez. Oo. Actually, hindi siya ako nga gown. Second option sa namon. Oo. Pero nga, ano diba, natabo? So, nga ako nag-gown, why natapos? Ay, toon? Figure na why natapos. So, ano dapat supposedly yung colors ng isa mo ka-gown? Actually, same color lang man. Ako nagani, nga naka-funny, kaya ang color, nagipili ko, amo gito, tas timing, tanan sila, naka-dark blue na gown, tas akong ang crown, light blue, ang bali lang. Palagi sa akong. Di bala. So, may rason, sa kun nga, wala to natapos ang una mong gown. Amugid. May rason. Kita mo sa sining second option mo, amo paning nakoronahan. Kakakatahom gid siya actually, no? Di bala kamo, kamo nga, pero hindi kamo, subsidized man kamo. Subsidized kamo. Pagigid na gasto tanan. Kay ang Miss Teen Bacolod, hindi na siya mo government bala. Iya na siya ka non-profit organization, correct. JCI. Oo, iyatos ang JCI. Tsakto, kay nag-guest ko sila during that time. Kay, di ba, ang Miss Bacolod, mascara, gidjaya. Amo niya ang iyayas ang syudad. So, kamuya, ang ining Miss Teen, no? So, kamu, giniya tanan-tanan na gasto. Oo. So, dako nga bagay tuod nga may isupport gid ang imo nga family, no? Kaysa maski sa imo nga gown, sa imo nga outfit, dako nga bagay kung gingastuhan, ginbonggahan gid, Miss Blight. Yes. Dako gid nga factor actually gapaad gid confidence. Oo. So, during the Q&A, anong mamangkot sa imo gani? Pwede mo ma-recall? Hindi to siya question. Doon nagabot-gabot kami sa jar. Okay. And then keywords na i-expound namon or ang mahambal namon about sa amo na ang word. Ano ang word nga nabunutan mo? Responsibility or obligation. Anong ginpili mo? Ay, duwa to siya mo. Nila. So, ang ginanswer ko, duwa man. Oo. Sige, ma-recall mo pang answer mo, Miss Blight? Actually, ako na I believe that as Bacolodnons, it is our responsibility and obligation to ensure the future of our youth and make sure that their basic rights are practiced, especially their rights to education. Because it is my belief that each and every child have the right to an education and the right to be educated without discrimination, no matter who they are or no matter what background they're from. Wala na. Di bala? 30 seconds lang. Oo, kung di nakuha mo gidang corona. Ano nga mga awards ang nakuha mo? May sponsor kami na award ang Miss Inbox Diner. Isa lang to siya ka-corporate award. Do ka-restaurant to siya ang gapili candidates mo, ako napilian niya. Okay. And ang mga major awards ko, Best in Evening Gown, Best in Swimsuit, Miss Congeniality. Wow. Kag Miss Teen Mascara. Wow. Miss Friendship kagid gali, no? Sa mga kita mo, ikaw gidjang nag-best in gown niya. Kaya nami ka sa gown mo, no? Kataho mga bata. So, 5'7", madugangan pa ning height mo. No? Pero, ano ka, sa school, istoryahan ta naman ang school mo, kay kasagad sa imo magsabat, kumbaga makita gid nga kaalam sa imo. Are you an honor student or si Blight sa eskwelahan? Actually, I'm just a normal student. Kay since I was young, si Mami never gid ko gin pressure sa grades ko. Ang balya na importante pasar. It doesn't matter if taas man or nubo, basta pasar ka. Kay ga-believe siya nga bisan first honor ka pa, cum laude ka pa, ang imo nga diploma, hindi mo na siya magamit sa real life kung hindi ka kabalo mag-discarte. So, wala ako gina-pressure. Pero ako, as a student, gina-try ko man ang best ko.
Pero ay gid sila nga dapat amugid ko ni dapat first honor gid ko. Kay ako ga-enjoy ako sa life ko kag kung taas kung nubo try again. Oo na. Pero feeling ko ang knowledge ko kay palabas ako bilibro mga inspirational books. Nami amo ko magstorya sa mga tigulang nga tawo kay damo ako ni ma-learn sila. Oo na. Oo. So dira mo na nakuha. No, so di tan-awa bala no ang ano ni gani ang although kanami isang epekto ng imo parents, although ang imo iloy, di ba si attorney Belinda Shason, no? Pero why siya naga-pressure sa imo kung ano lang gid ang masarangan mo, Miss Liza? Pero syempre ginahambal nga idukong best ko kay ako na ilan nga bata hindi ka skila ako na pero ginahambal sa akin. So ari kaya ang imo kumbaga nga strength diri gid ni kay matahom ka maalam diri sa beauty pageant. So istoryahan ta na ang upcoming mo ni nga intrahan. I-clarify ko, bali ikaw gidya ang ma-represent sa Philippines para sa international. Ano ning pageant sa international? Miss Teen Star International. Bale, ganapon siya sa Thailand, Pattaya, on December 17. Okay. Bali sa Pilipinas, pero ikaw... Hindi pa ko kahambal gid sa mga dates kay tentative pa lang. It may change, it may not. Pero Miss Liza, sa Pilipinas, ikaw ang ma-represent? Sa whole Philippines. Paano ni siya natabo nga ikaw ang na-appoint? Actually, before ko nagdaog sa Miss Teen, nakaplano na niyang organization sang pageant to, nga kung may madaog sa Miss Teen or may willing na mag-intra, ang worthy bala sa title, ipadala nila sa Thailand para mag-represent sa Philippines. Wow. Di ako, willing ko kay kanugon man ka opportunity. Correct. Ara Canada, ti may ibugaman, di ba? Ang support, ara man. So, anong feeling mo nga, wow, ano na ni mapa-Thailand ko? International stage na niya Miss Liza? Baan gid ko, syempre na pressure man ko. Kay first time ko man nag-pageant, like ko masyado experience except sa journey ko nga Miss Teen. Hanggang mo na, gina-offer ko gitang tanan kay Lord. Lord, ang tanan ko nga kulba, ihatag ko na lang sa imo, ikaw na bahala sa akon. Gapray lang gid ko perme para hindi ko makulbaan. Grabe, no? Sino imo ni mga makontra? If there's something na Sige. Go ahead, Anay. Go ahead, Anay. Baka nga if there's something gid na you need in order to win the crown, amo gid na mag-humble down ka gid kay Lord. So, siya gid na kinala mo, hindi ka gid madaog kung why ka na. Correct. So, amo gid ang important aspect. Miss Liza, sino ning mga maengkwentro mo? Ano nga mga countries? Actually, mga 30 plus sila. May mga Croatia. Wow. Nalipat ko, pero damo, may mga US. Wow, so meaning to say worldwide man, hindi lang niya Asia, no? International, gidya. Natugaman pressure. Kasi syempre, mga gwapahon man sila. Pero hindi ka na magpaulihi. Madaog ta, di ba? Dalawa, naging diba? Kaangay sa pag-claim mo, nga hambal mo, first time mo ning Miss Teen Mascara 2022, nga madaog ka, diba? Kaya kung gina-claim mo yan, nakitaan mong epekto nga, siyempre ga-strive hard ka mo, gusto mo makuha ang corona, Miss Liza, paano ang preparation? I mean, sa imo ni nga mga Q&A, sang diri ka pa lang sa Miss Teen Mascara, nga antes ka magdaog diri, sino nag-prepare? May coach ka para sa Q&A? Actually, wala. Self-study lang gid. Kagbasa lang gid nga basa. Wow. Read lang gid. That's the secret. Read newspapers, every chance you get, you read. Amo lang gid na. Basa gid, no? Updated. Updated ka sa news, basa, tanan, amo na. Siyempre, ang i-ask na si mo, ang mga nabalaan ka, mga judges. So, amo na, ang mga tabloid subong, mga social issues, kung ano yung mga thoughts about dira. So, kung hindi ka kabalo,
nga. Pero sineho, sa imo nga international, ikaw gyapon ang mas sa Q&A mo or may ara ka na coach? Actually, damo may support sa akon. And ang Powerhouse by Miss Jillian, nang siya ako nga trainer, coach subong. Ka-training ko na. So ano na siya? Training, ha? Ano na siya? Ang pag-coach nila sa imo, as in bilog na sa halin sa Q&A, tanan-tanan? Q&A lang. Q&A. So, tanan, mga social issues, tanan-tanan, no? Preparasyon nyo para sa Q&A? Actually, why ako ginatudloan sa mga isabat ko, ginatudloan niyo ko paano mag-construct. Ginatudloan niyo ko na from the heart, gidang answer. Kasi syempre, kung from the heart, kabalo ka na ginayang natuod. Hindi, bla plastic, babasigan na nakatawo. Correct. Nga, ang sabat mo ya, nga halin gidya sa imo ya, nga hindi lang na himo-himo. Yes. So, and then, paano ang preparasyon mo sa mga gowns tanan-tanan? Ano ni siya, Miss Blythe? Miss Liza, subsidized or may nagabulig or inyo gid sa imo nga family? Amon tanan. Grabe, no? Actually, solicit ko sa mga friends ni Mommy. Oo. Hopefully, kay Mayor Albi tani. Oo, panawagan ta kay Mayor Albi. May courtesy call ka kay Mayor. May courtesy call ka kay Mayor Albi or actually nag-send ko the letter kay Mayor Albi. Pero balita ko close contact siya sa COVID kay sa Japan. Oo. So Monday pa siya makagwa. So kabay pa antes ang imo competition. Kaya syempre dapat gid nga suportahan sang Bacolod City kay nga represent mo Bacolod City, di ba Liza? Yes. So amo na no. So and grabe gid no. Nami gid kay ara gid ang imong support system, ara gid ang imong family, no? Ano pa ang imo ginalauman, gina-expect mo sa sining imo nga international competition? Do anong pinaka dumiyara kabla do ginakulbaan sa sini or anong fear mo? Ako, ang fear ko gid sa budget, ang question and answer. Kaya, so walk siya, na gid factor. Pero, ang akon, gid niya Q&A, ginakulbaan ko. Siyempre, although nga, kabalo-balo man ko, nakulbaan ko gyapon kay international, so bago sa akon, out sa comfort zone ko. Oo. Kung ano dira ayhan ang mga possible nga mga questions, no? Bilang mga teens, bilang mga kabataan, siyempre i-relate na nila. You think, ano imo advocacy? Bilang isa ka teenager. Education. Okay. Focus ko rin yan, education. Nga aman. Kaya ako, namiyan ko mag-teach mga kids, kay close kid ko sila. Namiyan ko sa mga kids na wala lang, happy lang, wala na, wise la problems, play, sleep, wala na. Ang sa una, amo man ko na, subong busy na. So, lagi na patulog. Oo. So, education, gid. Okay, sige. Mga yata. But atagi ko liwat, Bombo, Anthony, no? Masend kita liwat link kay ibaloon taning advocacy ni Miss Liza Bell Blythe Siason. Gwapang bata, no? Tahong mga bata, may potential. Gid imaginable. She is 16 years old. Pero kataas sa iya, 5'7". Mataas pa ni siya, no? May may potential nga bata. That's why nga suportahan tani kay malay ta mag-Miss Universe ni si Liza. Ma-Miss Universe ni siya, dibla? Bugal naton, Drea sa aton sa may syudad sa Bacolod, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Taho mga kabata ni Attorney Belinda, no? Ni siya, lawyer ni siya ang iya nga Iloy, no? So, lain gid ya kun
ara gid ang support system, no? Inablang, di syempre, inislaya, hindi ni siya subsidize ang Miss Teen Mascara, kumbaga ilagid niya gastoya. So, hindi ni siya hindi niya subsidize ang city. Ang atong Miss Bacolod Mascara, ang mga kandidata to, may 80,000 to isa kag isa nga i-support, pwede sila problemahon niya, marampa na lang to sila no? So, nami maning suportahan taning mga mga beauty queens ta diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabompo. Sige, ibalon tang advocacy ni Miss Liza, again, ano ganing imo nga advocacy? Ako na advocacy is education. Aman. Quality education. Nga aman. Kay si Mommy, di ba? Kaya siya ni ang past president of Rotary Bacolod. And ako, ang position man ko, which is Rotaract, below 18 na mga youth. Ako ang ilang vice president subong. So, kami mga projects kami, mga outreach, donate kami books, and na-realize ko sa dugay ko na ginaubra ang mga gakita ko bala nga mag-donate kami books, ang happiness sa faces ang children kung hatagan mo sila something na mabasa nila. Super kalipay nila. Nakita ko ang ilang willingness to learn, willingness nga maka-go to school. So, ginapaminsan ko nga, what if they're given more opportunity? So, that is why... Yes, why I want to pursue education, na advocacy. So, if ever nga mo na yung isa sa mga pamangkot bisa international, amo gid na definitely ang imo sa nga isabat. Especially diri sa aton sa Pilipinas, di ba? May mga yara gid nga mga out of school youth, especially sa mga remote places, ang ibanda ya kapigado katama nga sitwasyon, hindi gani maka-eskwela, Miss Liza. Actually, damo gid sa Philippines, 2.8 million nagadako na ang mga children nga way kaskwela. So, less than 2.8 million subong nagdamo na gid. Oo. Amo na ang pursue ang education. Oo. So, mapalaron. That's why mo na pero may ginhambal sa imo ni Attorney Belinda, ni Mami mo nga, na kadamo hindi maka-eskwela, kadamo ini kay tutuod na, no? Mapalaron lang ning mga kabataan nga swerte lang ning maka-eskwela, masuportahan ang needs sa mga ginikanan, di ba la, Miss Liza? Oo. So, sa sining imo nga journey, no, nga to international stage ka na. Sinong mga gusto mo pasalamatan? Una, sa imo nga eskwelahan nga ka very supportive, anong mahambal mo sa eskwelahan subong sa nga ga-support gid sila sa imo kay during that time sang nagdaog ka di ba posted sa Facebook sa tanan, very proud ang school, Miss Liza? Actually, thank you ko sa La Consolacion College Bacolod, my school, especially to my principal, Sister Nat, my subject teachers, kay actually ang ako nga absent is sobra gid 1 month. Oo. By the time nga mag-abot ko and na first semester. So, it's too late na kung mag-answer pa ko kay nakasubmit na sila grades. Di ma-failure gid ko kay lain na yung subject sa first sem and second sem. Pero they were so considerate kag understanding nga gingaan ko nila 2 weeks to comply my task when I so thankful mo ko sa LCC. So, at least na-comply mo? Yes. Kag upcoming pageant, December, na ako din makapuli, end week of December. So, may consent na sa school? Okay na sa school? Yes. Very thankful pagid ko sila nga consideration. Oo. Sino pa mga support system, mga gusto mo gid pasalamatan? Kay Tita Sandra sa US. Siya ni ang ako nga major sponsor. Hello, Tita. Thank you very much. Mo love and support. Sa akong parents, kay Mommy, kay Daddy, si Daddy nga ga-effort pero sa akon nga mag-abihan ko training, siya privilege sugat sa akon. Wow. Gapala, sugatan niya ko. Si Mommy, grabe yung nga support sa akon niya. Ang mga friends niya and clients niya, nag-solicit kami, syempre, kay kadugon man ka, di ba? Ka-opportunity nga makasolicit ka sila. Amo na. Kag sa family ko man, nga very supportive, gid kag sa friends ko, sa Shish family, hello. Hello, guys.
Hi, B. Carl, Zed, and Crystal, and Heinz. Hello. So lagi din mga friends ko, gid per me. Muna. So, Miss Liza Bell Blythe. Isa pa nalibatan ko. Sige. Ang pinaka-important gid na person niya kung ay saway ko di subong si Sir David Hilario. Siya gid niya nag-pursue sa akon kung waay siya. Hindi gid ko di makatungtong kung waay siya, hindi ko di ka-join pageantry. Siya na talaga make-up sa akon, ako nga gatudlo sa akon walk, siya na yung reason nga amo ko ni subong. Thank you gid. So, siya na kay Lord. Siya na nag-makeup sa imo subong? Hindi. Kaya subong sa Oriental, kay may pageant man, ang mga musa ko na pageant camp. Pero kabalo ka na mag-makeup sa self mo, Miss Liza, if ever. Kasi sa mga... Kabalo ko mag-light makeup. Pero like, mga amugid na makeup, hindi ko pa siya mayo, hindi pa ako pulido. Ang makeup ni Baido, isa ko si Ate Marga. Nagpuli, gid siya, halin siya sa Manila. Wow. Hello, Ate Marga. So, kagwapa sa imo. So, pero eventually, di ba, kung ikaw beauty queen, i-learn mo gid ni, no? Nga kabalo ka mag-makeup sa kaugalingon mo. Kabay pa. We're praying and we're hoping nga maka Miss Universe kagid, no? Malayo-layo, malawig-lawig pa ning ang dalan. So you are only 16. So continue lang kami diriya magapadayon nga magasuporta sa imo. And good luck sa imo nga upcoming Miss Teen International, Miss Liza. Thank you. And ang iba nga details sa November 15, ang ako na sashing and crowning. Gani, no? So, see you there. Okay. See you. Yes. Miss Liza, anyway, thank you so much for your time sa kay mami mo, sa kay Attorney Belinda. Salamat, gid. Sa time mo ginhatag sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod, kay Miss Carla Caniet. Salamat, gid, ha? Thank you, Ged. Salamat man sa pag-invite sa akon. All right. Sige. Thank you kayo sa Carla. Yes, there you have it, Liza Bell Blythe, Shason Villa, Miss Teen Mascara 2022. Taho mga bata, no? May potential, gid. Kabay pa mapauli ang corona sa Miss Teen International, hindi na yan imposible. Diba? Si Liza, gin-claim niya nga mag-Miss Teen Bacolod. Diyan, makita mo, nakuha yung ang corona. Kaya nga, once you claim it, trabahuan mo na, diba? Plus, dako gid nga bagay nga ang iya nga support system, iya parents are very supportive, tanan-tanan, no? So, syempre gatinguha gid siya. And sa Teen International, amo ni blang ginambal, you have to do your best and God will do the rest. So, kung makuha ang corona, nami gid, but if ever no matabo, okay gid siya gyapon. Importante Bombo Anthony, nahatag mong best mo. Importante nahimo mong best mo. That's why hambal ko na gani. And sa city government, nga panuktok man siya, kahit siyempre, i-represent mo sa international stage, ma-represent ka to sa international, no? So, which means na iya nga bugal man na sa syudad sa Bacolod. And we're hoping nga ang syudad, si Mayor Albi Benitez, ang makahatagid sang suporta sa iya. Kabay pa, kay suportahan tani aton kay ang ining mga kalidad sa mga kandidata nga mga matahong kag mga maalam kinanglanon tani kay malayta, no? Basi pa lang yang malayo pagid ning madangtan sa ulihi nga makahatag sang dungog kag bugalya sa aton, hindi sa iya nga pamilya kundi sa kabugusan para sa syudad sa Bacolod. Okay? Sige, ayos na tada. Pause kita mga kabiyanan for a while. Pagbalik sa ato niya nga panatuntunan, dugang pagid nga mga tupikaw. Ato niya nga, diskusyonan. Delegida, standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas Pagpalagan si Platutunan Good Morning Philippines, oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos na. Ang nakaligad sa takta ang Las Jazz sa aga mga kaibinan. Sa atong dugang pag-inimat talakayan at may dugang mabisita sa nga pagpalagan si Platutunan, kailo na makita sa pila ka mga kwamla, ining mga isa sa mga ginakonsidera naman nato na nga mga hobby or isa sa mga sports events man, dili siya itong pungsod ng tawag lang shooting. Kita mo na mga professional gun shooters naton, mga membro sa mga gun club, nagparticipa sa mga narito ay mga shooting competition. Isa sa mga kilala nga personalidad sa bayan kung hambalo na ito ng gun shooting competition ang paghambalan. Kaya actually, pinaka-recent, tatlo ini sila nga nagparticipa sa isa iyag shooting event, competition dito iya sa Czech Republic, ning itawag nga Extreme Euro Open 2022.
ini siya ang isa man sa mga nagdala sa ngalan. Actually, may tatlo, no? Tatlo ini sila kay mga taga-Negros nga mo nagpartisipar dito iya sa luwas. Kadamo pa ni sa mga ganyan pagkigbahinan nila iya nga mga shooting competition international. Mga kabilan kag support sa national, mga national shooting competition nga giintrahan ining isa sa aton kilala sa patag bisang munay sang sa isang sports or hobby gun shooting mga kabinan. Isa din sa mga bisita naton may kapon naton siningaga si Sir Thomas D. Lozoriaga, no? Actually sila ton ini siya sa pila ka mga shooting competition nationally, national shooting competition. Ini siya nagbit-bit man sa corona. Nagkuha man sa mga lugar, no? Like sa ginapagyan nga BBM Cup 2022, naging second placer siya, no? Sa ginapagyan mga Glock Invitational 2022 practical shooting. Subuman sa singkot nga ining pinaka-recent lang lilang Extreme Euro Open 2022. Nga gain na patagay niya dito sa may Czech Republic. Namin ni siya nga hobby. Galing nga bot kung sinako na muna kung hobby kung magasto man mo. Ini nga sa isang hobby. Awis ni sa iyang katawo. Tiyamak mo may sa isa mo lang dahil kapag sa imo lang practice shooting na daan every day or every practice shooting preparasyon mo sa mga competition ng entrante, pilaman ka magulugasto man mo. Magkabilang po ti abilidad, no? Kasi natin ti ining bagay o kung ining sa isang hobby, kasi natin damo man ni ang kwan, damo man ni dili nagapartisipar. Siyempre, ti ibala natin may mga napatagayon ng mga shooting competition. Sintabla, iban mahilig militana mo namian man galing kay tingito kagasto nga kuana nga hobby pero ibalonta na sa aton karon nga dapat kay bisita sa Bungaga aton si Sir Thomas D. Lozoriaga na kay magluwas sining mga achievement nga nakuha na in the name sa ngalan Abis Pilipinas. Siguro may mga upcoming pa sa mga international shooting competition nga pakigbahinan mga kasi din sa ato sa Negros, no? May mga kaangas yung ginahimo, may mga ginatipatigayon nga RDS Cup, RDS shooting competition, CD shooting competition, may mga palang mayor cup abi dira nga gina-kandakman, no? So mas siguro ining hobby kung ining bagay, no? Damo man na diri damo man nakilala, damo kita sa pila ka mga figure man kuan man abi nagapangibabaw sa nagkamapinta. So siguro isa na diri aton utod nga taga Negros, si Sir Thomas D. Lozoriaga. Simulan ta kay Sir Thomas kung nga sa isang hobby, mahal giman sa bala, na paano siya nagsugod sining hobby, di man sila nga pagsugod mo sa adlaw after 1 week, after 1 month, magsikat ka na kay damo man sing mga kwan mo, damo man sing mga professional nga mga gun shooter, no? At siya tonti ang practice gid treble, no? Prote daw munambal na blang nga do ka mahal naman sila sa isang hobby, damo kita kilala man nga mga migo nato nga mga pulis nga ti maranda man magtiro, nagapangibabaw man sa mga international or national shooting competition. Grabe na ning ang imo ding mga gamit, imo ding mga gear, di mo basta-basta mo maning medyo daw mangin mahal-mahal magaro dako mo budget mo nimo kuno maning imo hobby nga kwan nga pilion mangin sa professional gun shooter po niya sa ginagamit nga abilidad nila sa sports, no, sa competition mga kaminan, ang ila katanda ka master sa pag uyat, na kabalo kati mga competition
ang may time element na diri mo. Time element kag ang imo nga marksmanship imo katanda sa pag-igo sa imo nga target na amo nang kita mo sa mga shooting competition may ara na samtang nagatiro ang isa ka competitor sa likod diya may ara na isa ka may timer na amo nang mga pila ka mga factors nga ginakuhaan sa base sa score sa paghatag sa rating sa isa ka competitor o sa ka shooter sa mga shooting competition mga kabinan. Speed, accuracy, marksmanship mo na mga factors na sa naton. Kaya ba niya terrible mo ang target ang igo ya sing bala ya zero in gina permi igo gina ya sa kwan sa target ang kwan kita tang katanda bla ti dili ni basta-basta isa dua tatlo sa kasmana duwa kasmana sa bulan over practice mo na kay maka-perfect kasing makakuha kasing kaangay sa abilidad lawig so damo sa mga auto naton nga sa aton sa aton involved sining sahi sa hobby mga kabayan ang gun shooting amo tanong anong proper terms ni diri mo tanong ko ay Sir Thomas D. Luzuriaga ko isa ini sa mga tatlo o isa ini sa tatlo ka mga negosanon nga nangin kabahin man sa iya sila grupo nga naga-compete sa luwas nag-compete sa luwas nga itong tinakakuha naman sa mga medalya bulawan nga medalya o sining shooting competition hindi lang sila consider sa local Negros sa Pilipinas o dito man niya sa luwas ang pungsod sa ibang bahin sa kalibutan makikita siguro recently tamo ni ang sa Extreme Euro Open 2022 dito is sa may Czech Republic nakakuha na sa sing gold medal duha ka mga gold medal apo siya siling grupo mga kabanan sinta namin ning kuha na iba nag-enjoy gin man ko na mo ning hobby nila mo enjoy gin sila kay labi kon siyempre kung nakakuan kay makakuha ka sa dako score terrible damo gusto sining hobby damo gusto sining galing ka singatikan pwede ka man niya makakuan sining number 1 at least kuan ka professional kuan ka pro gun user ikaw hindi mo basta-basta mo kasi natin ining abilidad na sa paggamit sa pusel so ginagamit nila sa mga competition lang shooting competition but this may kuan na sila pwede man nila magamit sa ila sining self-defense Bombo Harold ano si Sir balikan tabi katuan ta subong live ang ikapod na tondre sa Sir Thomas D. Luzuriaga. Sir Thomas, good morning. Welcome diri sa Palatuntunan. Good morning, Philippines. Bombo Dennis ang gimain kaupod mo subong Sir. Sir, good morning. Hello. Yes, sir. Salamat kid sa imo tiyempo kabalo ko daw kay nasing tulutin pa pasining adlaw may ara pa si Sir Thomas gay na partisipahan nga kwan na the competition so just a tiyempo kanina yes bago lang gid but sa diri sa may Muntinlupa. Yes, bote sabi ko mo na ko isa sa taga Negros tumandok sang Negros nga nato nag-excel hindi lang sa mga national o local competition subuman sa guasang pungsod so okay first of all sir pwede ta kakwasing imo gamay nga background Sir Thomas. Sige. Background sa shooting or your personal background? Okay. Well, ako I'm ganegosyo ko dito sa Manila. Ga-manage ko art gallery, mga painting mga pinta-binta, baligya kami painting like ang mo sa likod ko. Do mo amo ning kinabaligya namon. Pero ang ining sa tiro amo ning akon nga hobby kung sa mo. Kung do amo ning akon nga sport.
Okay. So nangin subong do nangin professional shooter ka na subong. So paano sir, paano ka nakalabot sa sininga stage subong kag sa San O ka nagsugod gabi nga naging nag-floor practice kag nangin isa karon ka professional gun shooter competitor abi Sir Tomas? Actually, nagsugod lang yun ko sang bata ko, kabalo ko magkapyot ko sil. So, gintuloan man kami na sang gamay kami. Kaya si daddy ko, shooter siya, namian siya, hilig yan isang high school pa siya. Pero naguntat siya sa mga, nagliwat siguro, mga 38 na siguro, or 40. And then, sang amo na to, amo to, sang bata ko, gintuloan kami nga paano magkapyot sang kusil. Pero doon mo lang na, wala pag siling kong among gatiro gid ko lang nga competition ko. Nagsugod lang gid ko competition sang ini nga pandemic sang 2020. Ang first ko nga competition sang January 2020. Awo na. Until last mong daw kuan ka nang isa ka nagka-professional na. Do kay kadamo bala sir nagambal nga sa may makilala mangita no daw tayo amigo abi nga mga ga-intraman sa shooting competition no? May mga kilala makita nga mga pulis nga do ka mahal ni galing hobby bala makmo kada practice mo ya kada lupok magasto gid mo. How true is that Sir Tomas? Amo gidi tuod gidi nga mahal gid siya nga pagka-sport no kay ang bala subong mas mahal man dayon ang gina-tiro ko kada tiro mo na 13 pesos. Sa competition pa lang na ang competition do 200 na bala dayon may training ka pa. Correct. Twice a week ka biga training, do 200 or 300 ka na training, mga 1,000 rounds per week. Mga mo nang gasto. Anong grupo nga membro ka, sir, kaya last daw pinaka-recent nag-participate ka mo sa Extreme Euro Open 2022 dito sa Czech Republic? Anong grupo? Anong gun club? Gun club. Ang gun club ko, well, damo ko gun club, no? Meron ako isa gun club sa Bacolod, Negros Sports Exchange siya. Okay. Mayagid nga gun club, di ako ga-training ko na ako sa Bacolod. Diyon ko na ako di sa Manila, ga-training ko di sa may Muntinlupa, sa Lag PSG. Kag sa Kabuyaw man, sa Laguna Gunners Association. Tatlo gun club ko. Okay. Pinaka-latest mo sir nga na-entrar nga ang competition maning sa Czech Republic? Ang international nga competition, ang latest nga international, Nga daw may ara ka mo nakakuas duwa ka mga gold medal. May dumay pag-sir mga taga Negros man kuno? Actually, ang upod ko, si tatay ko, kag tatlo kami tatlo kami ka siblings, tatlo kami ka boys. Okay. Tanan kami ka tiro. Okay, tanan ka mo nga magutod? Oo, tanan kami nga magutod ka tiro. So, si papa ko, kag tatlo kami nga boys, upod kami sa Czech Republic, nagtiro kami to tanan. Okay. Totoo ang award nga nakuha nyo? Ang award nga nakuha ko, third place. Ako third place yun manghod ko I think ano to siya, 7 or 10, I'm not sure lang. Amo na diyon. Okay, so sino yung mga international shooting competition, Sir Tomas, no? Mag-intry ka muna. Anong ginadala nyo nga ngalan? Is the Gun Club or ang galan sa Pilipinas? May mga ara na ka mga na-entrahan nga sports o competition sir nga nagidala nyo ngalan sa Pilipinas? Sagwa? Amo ni, ang sa Europe, well, we really represented the Philippines. Ang halinto, kay ang nag-intra to sa Europe nga daan, halinto 50 ka country. Sa Philippines, pila kami to, basi mga Luiger Club, 50 man. Tao. Kaya iban ni nga ng mga division. Pero ang mga taga Negros, feeling ko kami lang to. Kami apat.
Siling ka division, anong nga mga example kati balaan naman to like sa boxing, may mga division mo na sa weightlifting, sa shooting isa anong mga kwandabi, mga division ginatawag kakabig dira, Sir Tomas? Kung may ang division, depende na sa pusil nga ginagamit mo. Hindi kung magamit ko pusil nga ang magazine sa sulod sa magazine makaigo 20, lain ko sa division nga ang pusil ko makaigo sa magazine pulo. Kaya siyempre, kung 20 ang unod sa imong magazine kag pulo akon, mas dasig kag sa akon kay mas damo ka bala. Okay. Do kung sa boxing bala, ang heavyweight hindi man magkontra sa lightweight kaya basta isa lang kasumbag sa heavyweight, malipong ng lightweight. Dumbang sama. So, sa sinima competition, sir, ano nga mga caliber of firearms ang ginagamit mostly, Sir Tomas? Iban man gid. Ang akon nga ginagamit 9mm. May iban gagamit 40 kag may iban gid gagamit 45. Ang iban kis 38 Superman. Pero kalabanon do 9mm. 9mm. Abay ko na kay sa pag-ichindi ko nga kon again ang division bla magsiling ka division ko gintra depende sa kalibre sang armas nga gamit mo. Hindi ka niya pwede ka man any kind of caliber of handgun pwede mo gamiton sa kompetisyon. Correct. Diyon, let's say malakat ka sa isa ka kompetisyon, kung dala mo dabis ka na nga pusil mo, ibutang ka lang na sa respective division mo kung din na ang imo nga pusil ga bilong, no? Yeah. Mo na siya. Okay. Actually, may ako gani YouTube page nga ginatry ko nga do dira ko bala nga mastorya sa mga tao nga do way pakatilaw sang sport, do way pakakita. Ginatry ko gid nga ginastoryan sa mga tao nga way pakatilaw nga matani do maintindihan nila jutay na. Yes, ako na punto kita sa mamakot ko simo no kay naton kasi ko kadamo man simo auto datong do interesado ka nga siling nga sports sabi no sa isang sports nga gusto man mag-inta kay do ka mahal nga habi kag siling taton na ano ang mga masin tabi ano mga mag-gain nila o like sa imoti dogay kita like 20 kaya sugod mga 2 years kinabi nila no? So ano ang mag-gain mo sa in return nabi kung sa sinika nga sa isang sports mag-inta anong sininta mahatag nga daw advantage sabi sa imo sa isa ka sa prosimo sa ka-professional shooter Sir Tomas? Well, sa ako, no, ang sugod-sugod naman lang di nga goal is maging maayo nga shooter. Kaya sa sugod-sugod sini, tanan, dapat do kabalo man ta nga how to defend yourself. Do kung niya, the intruder si mga balay or ano, siyempre kabalo ka man mag-defend sa imong lawas kag si mga pamilya. Number one, well, amo gina-magain mo is really how to use a gun properly and how to know nga maigo mo gid ang target nga ginaigo mo. That's the first thing, no? Ang next siguro is kung mayo-ayo ka na, may mga gun company kag mga ammunition company nga kisa gina-sponsoran kanila. Nga kundo sagad-sagad kanabe, sponsor kanila nga hatagan kanila bala, hatagan kanila pusil. Nga amo na gamiton mo and then maging okay ka na do wala ka na masyadong bayaran sila naman ano sige mga bala kag sila man sige mga pusil mayo man but all in all sa tutod lang gid sa tanan nga competition wala ni prize money nga daan. Ano lang da ang is just a trophy award o muna na? Trophy award kagte ano lang hindi nga mabalaan mo nga ikaw dang pinakamayo nga shooter okay no so like say mo sir siyaton do ano ka primeros limot pro practice sila nga bit tulo-tulo only
So paano ka nangin isa ka avid na bing sinita do nakakwa interest imo ini nga sa isang sports Sir Tomas? Paano ko naging interested? Yes, interesado. Okay. Well, kite una-una, though I mean, kabalo ko magtiro, ako kabalo man ko magtiro sa una, but tiro-tiro lang matindog ko kag matiro. But the reason why nga namian gid ko ni siya nga sport kag palangga ko gid is because though grabe ang imong adrenaline bala magtiro ka. Kung kay may timer na mo, may timer sa likod mo, dapat tirohon mo ni tanan nga mga target sa tubangan mo. Pinaka as accurate as you can kag ang pinakadasig nga pwede. So before na sinagasugod na grabe ang heart rate, ang ang adrenaline, ang ina. Though it's very addicting to be honest, no? I mean, sa totoo lang gid, grabe gid ka sadya. Kada tiro ko namian gid ka. I mean, that's amo man lang gid na. Kite kun mangkuton mong tao nga namian sa basketball. Correct. Mamba siguro nga kay namian ko magsulod ang bola sa namian ko nga magpasa ko sa upod ko kag mag-shoot sa nag-score kami ang team namon. Each sport has its own draw no? So ang ini nga sport amo naman na siya samon tanan ni nga shooter. So before ka nangin sa ka professional gun shooter, siguro sir may mga tawag nga mga basic training nga gina-undergo isa ka kanay simo. Anong yung mga proper training nga gina-conduct Sir Tomas? Well, ang pinakauna gid sa tanan-tanan kung suguran mo ni siya, ang pinaka-importante gid is ang imo nga gun safety. Mag-compute ka po sil, though there are a list of rules, no? Nga kilanglan mo na siya itun-an anay. Nga always consider the gun loaded. Never put your finger in the trigger until you are ready to shoot. Consider your target and what is behind it. Do not point your gun at anything you do not want to destroy. Namugin ni siya. That is the first rule above everything. And then, after you learn that, you learn how to hold the gun, you learn how to grip it properly, though kapiton mo siya mayo. After that, actually, ang ginatunan mo gid una as nga maigo mong target nga makaigo ka target amo malanggit na. And then pagkatapos sina balik ka naman do sunod adlaw, igoon mo naman ang target nga mas mayo, igoon mo siya nga mas dasig, eventually improve ka. Pero amo niyo kun no kay kamahal man mo, mahal siya nga sport, no, mahal siya nga hobby. Oo, so sa tuod lang gid ang bulong sinatda is ma-practice ka sa balay mo. Ma-practice ka nga wala bala. Let's say ko di box do mo na. Maputang ko 3 ka box sa akon nga room. Bali i-point ko na ang ini nga box, diyan sa diri naman nga box, diyan sa diri naman nga box. Do practice lang mo ka lang, no? Balik-balik ka lang. So do mo practice mo imong speed abi, no? Sa mga mamo sila, speed mo. Why ka gasto? Correct. Why ka man gagamit bala? Triple, no? So until nga nangin sa professional na, no? So national competition balo ko damo ka nagro na nintrahan, no? Ano nga mga competition ini kag mga ang mga award or place nga nakuha mo, Sir Tomas? Well, ang nintrahan actually do hindi ko naisip kung pila ka national competition nintrahan ko. Pero let's say mga pulo, bilog, mga mamo na since I started. And sa pulo na do katatlo pa lang ko naka-champion bala mo. Katatlo ko naka-champion, do katatlo man nag-second place and mas damo third place. Kag may iban man may duha na nga do lain ginambang ko nga do
number 7 lang ko do. Okay. Wala. Anong nga mga factor nga Slinta nagaka-affecto kung na like you mentioned may mga second place ka nakuha, may mga first place, no? As mentioned, may duwa ka mahampa nga daw nubo ang himo nga standing, no? So ano nga mga factors nga nag-affecto abi sa isa ka shooter during competition nga mas nga daw nagalain ang pulso niya, nagalain ang ego niya sa target, Sir Tomas? Actually, sa pusil gina, sa mechanical sa pusil kiti. Do kung sa sine nakakita ka mo na sa sine, jam ang pusil. Okay. Do hindi magsunod ang bala, ang bala hindi maglupok, ang magazine mo nahulog na. So sa pusil gina nga gakatabo nga do mas lawig time ko kay dako-dako jam ko or ang tiro ko mas hinay kiti hindi maglupok bala ko na may mga amo nga factor. But sa ako niya sa pagkatao ko may factor man isa nga kapoy man ko. Okay. Or hindi pala namin pugtaw mo bala di kagi condition ay kaka reparar masyado para sa competition kiti may araman ta buhay mo may obra may pamilya man ko siyempre isaan di ka man ka-focus amo lang na but then at the end of the day all these reasons everyone has a life, everyone has their own families, everyone has their own work. So at the end of the day kung dang yung mga plus stars sa competition, why na rason? I mean, kung nagdaog ka gid. Correct. At ako naguro ako sa mga times mo ang focus mo wala yung mga focus mo nagakadula kag simple ang imong pulso no nagakapektuhan Sir Tomas, di ba sakto na nga term amo gid kaya siguro apektadong pulso mo na karon labis nga ang target mo sentro gakiwi sa kiba saka panahog or kadto sa kilid. Correct, no? So ini imo nga pistol nga ginagamit ya since kada competition gintran mo amo ginagamit mo? Actually, so yeah, more of sa ini nga tuig ang ginagamit kong pistol was the same in most of the competitions. Amo ni siyang ginapakita sa video nga do yellow siya pag black amo na ginausar ko. Actually made ni siya this gun is customized and made in the Philippines by Metrilio Gun Corp, sila sa Manila. Ginahimo ni nilang parts kag sila giniga-assemble bale. So mayo gid nga pagkapusil. So bigyan pa bangkot yung ba ko tabi Sir Tomas ning ginagamit siya nga na MCA competition is a customized made as you mentioned mga palayan ang bilis ni Sir Tomas. Yun mahal mo rin. Mga palayan. Sobra basta mahal siya tatlo ka normal nga po sila okay customize siya mo diba gusto ko yan mo na amo ning kuan mo amo ning plastar mo kaya mo naguro nga mahal siya Sir Tomas. Kasi top of the line man ang parts pag ginagamit nila proven ang parts. Yes, correct. Iwas man nga majamang yung mga pusil, malfunction ang pusil mo, magupa pusil mo. Correct. Iwas man siya kay mayo man ang parts nga ginagamit nila. Amo nang medyo may pull of pressure man sa just ordinaryo lang nga kwan nga pusil abi kung baklom niya sa mga gun store kaya hindi customize na siya mo no terrible no sa makmo sa pusil po lang na Prote sa kada adlaw abi or kada semana maka target practice shooting ka lang daya 3 times a week no sa isa ka session sa imo pag-practice abi Sir Tomas mga pila ka rounds magamit mo? Mga 300 girl. 300 rounds butang mo lang magtagya pila to mal mo 13 pesos reload din siya.
bala mo po ako libo mga no sa isa lang na ka session sa imo pag practice di magsiling ka tatlo ka adlaw da sa isa ka semana kun guro kun naglapit ay imo kompetisyon na sir do alas siguro everyday nagakwan kay target shooting di man why you practice every day kay kamahal namin ko kung do lapit na sa imo nga kompetisyon na day out guro do masako-sako man nga pag-practice mga mahalin 3 times maging 4 or 5 times man na do gakatabo man. Okay na kay do siko do pinasahay niya nga sahay man sa sports mo tibal anta kalabanan na do ordinaryo lang mga sports sabi sa ball games kay iban pa singko ti ini pinasahay niyo gun shooting niya kay singko ti taga Negros pa rin na nagay so may mga upcoming kasi nga mga competition nga entrahan locally nationally kag international ano na sa mga competition Sir Thomas. Actually, sa ini nga Thursday, malupad kami sa Thailand. Kami 4. Ako, si tatay ko, kag si duwa ko ka magutod. Compete kami sa World Shoot. Ang World Shoot ni, amo ni siyang pinakadako nga competition sa bilog nga sa amon nga sport. Balido para sa amon do Olympics ni namon. Okay. Amo gini siyang pinakadako. Why na ni sang mas dako nga competition sa ining sport at the moment. So, ang ining competition first time ko ni tanawon pa lang 6 days ni siya. 6 days siya sa Thailand. Tanawon ta kun mayo man. So, you will represent sa Pilipinas? Correct. Okay. So, mag-amon nga competition, sir, sino yung expenses? Kahit kung nadala nyo alan sa Pilipinas, personal yun nga expenses? Personal lang amon nga expenses. Kay, I don't think, kung sa ano pa, bag-o gini siya nga sport, I would say. I think lang niya siya sang 90s. Dayon nagpopular siya sang 2000s. Kung bago ka nga sport, kag do hindi mayo pa maintindihan sang tao, siyempre do hindi pa siya ma-televise, hindi ka pala you cannot monetize it yet because it's still a little bit new. Not like, for example, kung magampang ka golf, ang golf ya 300 years niya, ang golf ya. Siyempre, mga prize money, galalabot milyon. Ang golf, mahal man mo. But ang prize money nila, galalabot taas kay pasi dugay na sila may na sila mayo gid nga association. I'm not sure if it's an Olympic sport pero damo na siya may ginaagyan. So amo na siya, but the reason why I created a YouTube channel. I'm continuing to do this mga interview kay para mabalaan man sa mga tao nga kasadya man gid siya nga sport. Kag appreciate man sang tao nga tani man lang mamayo man lang ni siya in the coming years. Yes, no? Kaya magayon isa sa nakita ko ni siguro ko namin interesado man bala kay siguro ko iban do ka common na mga sports ini do ka panibag-o naman so para at mabalaan man sa aton nga pumuluyo especially sa listeners kag viewers sa nga Bombo Radio Philippines kung ano ni nga sahi sa nga sports sa ining shooting nga sa do damo gusto galing sige do ka mahal gid nga sahi sa nga hobby no. So magluwas siling upcoming may mga ara pagid naka-schedule national or base sa January mapa USA ko kay may ara naman to isa sa Florida. Pan American Championships na siya. Kag may ara man sila mga national match dito sa Philippines nga may ara na sa schedule do hindi. Okay, no to dyan kwanta liwat no sindi sa liwat paratis kwana another mga 10 minutes karo kada ko namin sining hamak mo ti amo ni gito nila dalon mo bla mo sinita bla sud ining competition ginahiwat international na ti pro dalon mo nga sa Pilipinas ang masubo da kay inyo gasto ti sining ko mo ni ko na mo ning imo nga event pala imo entrahan nga sports na magasto kiti amak mo imo tanan gamit imo plite gasto mo to sa hotel
in the name sang pungsod Pilipinas. Dala mo nga lang sa Pilipinas. Pero siling ko proud din na diri kay sa siling mga napatigayo na nila nga international sports competition and nga lang ng Pilipinas. Dala po siling ko proud kay ini siya taga Negros, tumandok siya mo kay eksperto kay Sir Tomas siya mag Ilonggo despite nga another ginegosyante, nagatira man dito sa Metro Manila po by blood kagati di man nagdako iya sa Negros Occidental si pa Thailand to next week Thailand next week. Okay na Thailand next week terrible so hoping guro sa mga kangay si interview ba si galing kiti sa Olympics na daw pa niya hindi pa niya isa sa mga sports yang nadala sa Olympic Sir wala pa no hoping ba si in the future bla madala na Yan man. Amugid. Ay nako, balik ako. Okay na. So muna sa Thailand, ma-compete kami next week and sa US mga national competition naka-schedule naman sa Philippines pero amo na pag may other competition, gonna try ko i-gain ko. Gali. So, siguro tayo mo si mangin gabay pa, no? Kamu, amak mo, duwa mo ni ka manghod, sir, or magulang? Kay si papa mo? Magulang ko kag manghod. Akong middle ka? Okay, no? Pwede ito babala kung sino na mga ngalan sa imo nga ka-teammate, nga mga utod naman kag si father mo? Si dad ko, si Charles Lusuriaga, si manong ko, si Joshua Lusuriaga, kag si manghod ko, si Carlos Lusuriaga. Ang kagina to sa selfie nga naka-picture to kagina, naka-red kami dua, manghod ko to. Siya si Kwanto? Carlos. Okay, no. Terrible na. So, dirigid ka mo yun, sir, sa tumandok ito mo sa Bacolod? Oo, nagdakogit ko sa Bacolod. Halin elementary, pagkat to high school, Bacolod gid ko. Yun, di ko nag-college sa Manila. Okay, sa what school ka halin din sa Bacolod, sir? Sa Waming, no? Then, ka na nag-college sa Manila. Okay. Sa Manila, sa DLSU. Amo na siling ko nga native niya si Negros Bacolod kasi ka-expert ka gyapon niya magkuan Ilonggo, no? Dapat correct. Despite nga ara ka sa Manila, may mga negosyo man pero do tintabla ang ginhalinan mo kay di mo ginim time sa lingwahe na lang mawala mo gid nga terrible gid ka-eksperto gyapon ka Ilonggo. Kasi Kilanglan gid gid Japon hasta bata ko dapat doon kanilonggo. Ang gani, no? So as a father, may plano ka nga bata mo mangin masabak man sa uli sa imo subong abilidad? Well, hoy, amo gid gusto I mean as fathers kung kada isa ka namian nga sport ang gusto mo nga manamian man siya pagti tani mas mayo pag sa timo but tanong ta lang ba't kaya namian siya mag-football, mag-basketball why na tariya ka pa kung din siya mahilig ibigay ang hilig kung din siya mahilig correct na so hoping sir sa this coming competitions Thailand hoping kung ano makabag naman kita sa medal kasi natin at stake man din ngalan sa Pilipinas po sa ko mailan niya kay from Negros Occidental. Hoping sir kuha kami sing result sa sining upcoming competition dira kag sa pila pa mga spente sa US next year as you mentioned nga may ara pag competition so last din lang guro Sir Tomas base may ara ka mensahe o operasyon or may dogang gabi yung pebalo para sa aton nga pumuluyo so sining kung magtanaw ka pinasahi niya nga sahi sa sports Sir Tomas. Well, kung message to viewers, to listeners, kung gusto niyo tilawon ang sport, ang mayo gid ang arrange sa Bacolod, NSE, Negros Sports Exchange. May sila mayo nga mga gatudlo, pagtiro, paano ang gun safety, paano magkapyot sang pusil. Kung gusto niyo tilawon, ang mayo arrange ang NSE gid.
Kagte kundo kulang-kulang jud tayo sa budget. May actually ako goal ko man nga mapagawa ko video nga gatudlo ko paano mag-practice sa balay nga wala lang anay bala na. So tanon ko lang basi makapagawa ko video basi next year, this year, hindi lang ito sure. Pero amo na. And well, I hope that the sport grows within the years and I'll be here to support it. Magipamangkot di palaga Sir Tomas nga way plano si Sir Tomas nga basi tukod sa isa ka school or academia basi may mga interesado nga mga gusto maggaton Sir Tomas in the future kun shooting school daw sa Subong wala pa man gid pero nami gid kun makapatindog ka rin ako makapatindog ko range mayada mga teacher nga makatudlo mga tao nga marksmanship hindi lang normal nga tao hindi sila ngaton man nga pulis ngaton man nga military nami nga overhon na sa Bacolod pero sa Subong do wala para sa sa plano ko Subong do ano pa lang do I think what I want to do is really compete within the next several years and ako gusto ko makita kun din gid basta sa bilog nga kalibutan kag diri sa Philippines man Gani as. Sir Tomas, good luck sa imo duha ka utod kay father mo for your upcoming competition in Thailand. Good luck sir kag keep safe kag good morning kag thank you gid Sir Tomas. Salamat gid sir. Thank you gid for having me here and I hope you have a good day too. Sige, God bless sir. Bye-bye. Yes sir. Salamat gid no. Batayin mo makabinan si Sir Tomas D. Luzuriaga, tumandok sa Negros, taga Bacolod, nga sinatunti isa ini sa mga nakilala man no, sa bayan sa gun shooting competition nationally, internationally. Diba ba tayo naman may mga nakuha na silang award pinaka-latest to itong sa Extreme Euro Open 22 dito daw June to blagin held no? Dito sa Czech Republic bati upo di magalitong iya magulang manghod kang iya sining amay kag this coming week next week sa Thailand naman sila na makumpit mga pinakadako nga kuan ko no nga gun shooting competition sa kalibutan. Hoping nga makabag naman sila sa medalya. Mo interest na black kasi mostly may mga in-interview kita nga mga athletes nga nag-excel sa ila field of kuanabi event nila no ordinarily mga baseball, softball, pada nga mahampang niya do ko pinakado ka lain balat mo tambal gini Sir Tomas nga siya ti bago pa man lang nagkuan ni bala do nag-grow ini nga sa isang sports competition hindi lang local kundi international manabi ang iti dabay no sige bay pa hoping matagaan mo siguro tulapango de sa aton nga national government kiti si Paulo mag-intra kadi imo nga shooting competition dani international bisan ginadala mo ngalan sa Pilipinas po imo tanan gasto imo na gasto kiti balaan naman sa ayunsa sa atong gobyerno ng in-charge sports Philippine Sports Commission Philippine Olympic Committee ini nga sa isang sports dito way pa man nilay kalakip sa ilang ginapandingan mo doon siling ko dalawang mo nga sa Pilipinas compete ka internationally roti halin sa halin mo sa balay mo, pagkadto ka sa airport, pagkadto ka sa lugar kadtuan mo, no, pag-abot mo to, hotel mo, accommodation mo, kadto ka sa venue sa competition, imo tanan nga gasto. So kung doon lang alang gani, budlay, sing Sir Tomas nga why man sing hindi mo monetize ng imo sining kwandring premyo kung kako kada medal gold medal kada trophy o ano ihatag na mo na why may sing cash incentive sabi muna blas din tati habi na lang guro kag siguro in the future basi matagaan man ti plano sa aton gobyerno ang asin tati mangin party sa aton nga galing kati sa Olympic sa Asian Games do pa man sing live gid abi ang kaangay sining shooting competition nga maniguro nga tiway pa madala sa mga pag-budget kag kuan po nami ini siya nga sa isang sports kay as mention ni
Sir Tomas, number 1 take on expert ka sa kaangay sini, isa ka professional gun owner, tawag lang responsible gun owner. Magamit mo na abilidad mo sa pag-protect sa imo kagalingon, sa pag-protect sa imo pamilya. Of course, siyempre sa mga competition ng imong intran. Damo sa mga mahilig. Bisan diri locally sa Bacolod sa Negros, bisan guro may kilala ka mo da, mga public officials, mga amigo nyo man, mga officials ang mga members ng atong armed forces nga practice na target shooting. May mga competition gani na ginaheld diri locally sa lingko ambal kayo na miyara ginakandak nga mga sponsored sa mga pila ka mga dalagko kilala nga mga individual nga ginakandak kini mga shooting competition. Pero iniyas lingko ini sila yung grupo, ini sila yung magpamilya, apat din sila, nagkakalapot niya sa ibang nga bahin sa kalibutan sa pag-compete, in the name sa aton sining nasyon, prote, personal nga gasto. Dapat, guro, in the future, basi iningkangay nga mga kuha naton mga individual, nga may abilidad ka ngayon sini, basi kung magaan man siya sa ulising recognition ni or funding sa aton sining national government. So sa mga enthusiast sa kaangay sining sports, target shooting, lingkoti modeling speed, marksmanship, it counts every nga mag-intra ka sa shooting competition kasi may timer na siya mo sa sulod sang muning minuto or 1 minute pila ka target amigo mo bla nang pila ka mga factors ang paghatag sang score. So dapat tanda ka di dasig ka magiho sa malipot lang speed o time frame damo ka sa target nga maigo man kami namon ning isa sa mga kwano it's a good kind of sports nga sa nato do ka pinasahi niya sing tabi it's kaangay sang mga ordinary nato nga mga sports nga permi nato makita may balatayan galing kay singkula do pinasahi proti amo na at least mahal-mahal man tood nga mag-intra kasi nga sa isang sports or hobby. Like kung golfer ka, kung golf ka bla, like niyang golf na, nanghampang si mga manggaranon. Kaya sa gamit mo palang daan, hindi na basta-bastang presyo. Galing kayo sa uli kung maging professional ka na, di gusto mag-intra ka na yan sa mga dalagko ng mga events, competition. Amo na sinaging na to Sir Tomas nga may mga mag-sponsor sa imo. Hindi ka na makuhan, hindi ka na mabulubudlayan, hindi ka na madakan. So, hindi ko may ngalan ka na dira sa imo yang events, damo na interesadong mag-sponsor, in due time, guro, basi makuha ka man ma-monetize mga nag-sponsor sa imo kung daw sikat na sikat kagid sa ina nga saya sang event mga kaibinan. So, good luck ka sa aton sining taga Bacolod, nga membros pamilya, nga mag-compete sa Thailand next week kag sa US sa Amerika early next year mga kaibinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time ang 42 minutos na nakalikan stock na nga alas 11 sa ngaga. Pagbalik siya para dugang pagid nga mga impormasyon ato ni Balon di pagpalagad siya para tutunan. Good morning Philippines. Makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 milligrams ang calcium, kag 2.1 milligrams ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet,
Ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga kosmetika. Okay, sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines. Kag kami ang inyo sa gihapon mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kaya ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Bombo Dennis, antes kita magtakop, pasalamatan gid nato ng aton iya nga mga bisita, mangin na bisita naton sa kaina sa Dri, no? Sa aton niya nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines. Una, ang bago nakapasar, doktor na, no? Si Sir Brian Bray, no? Lapore, no? Sir Brian Lapore Bray. So, congratulations. Nakapasar sa bagulang natapos nga physician's licensure examination. Hindi man lahog-lahog, Bombo Dennis, nga journey ang iya nga naagyan, no? Nga makapasar. Pero kanami ni, ka-inspiring sa istorya niya because prior pa siya nanging doktor, nga nakapasar, subong nga manging doktor, 10th placer pa siya, no? Sa nursing licensure examination. Man, grabe, no? Nga achievement. So, ang gin-share niya, gid, no? Sa aton niya mga kauturan, sa aton niya mga kabombo,
ang pinakaliyabi, syempre, tuon gid siya. Kapisan, perseverance, basta may handom ka Bombo Dennis sa imo sini nga kabuhi. So, congratulations sa mga board passers sang physician's licensure examination. To those who didn't make it, Bombo Dennis, so next time naman. Although, hapos na lang balon nga next time, pero kabalugid kami sa Balatsagon. Pero ang mahimo, tadra Bombo Dennis, is to move forward, Binagbinagon ta din ang shortfall ko. And then, malay mo sunod, no? Ikaw naman, kapasara ka man. Normal naman na sa tao, Bombo Dennis, ang failure nga ginatawag. Diba? That's very normal. Sa ano man nga aspeto sa aton iyang life. Ang pinaka-importante, paano kita mag-move forward, no? That's very important. Mag-learn natin kung ano man tong dapat natin i-learn. Kung may mga may mga shortfall kita nga ginatawag, but what is important, paano kita natin ma-survive, ma-surpass ang situation, kag mag-move on o kung mag-move forward kita. So again, congratulations sa mga bago nga doktor sa Pilipinas, na at least Bombo Dennis damo ka kinahanglan dibla sa doktor. Oo, sa sitwasyon pa naton subong, especially nag-COVID or bago lang gid niya naghagan-hagan ng COVID. So very very important gid ang aton nga health, kag very very important atong mga tawo nga nagka-take care sang aton ikaayong lawas. Bombo Dennis? Yes, salamat kay Sir Tomas D. Luzuriaga, isa sa mga professional gun shooter, sinatonti nagka-compete na sa GUA sa Pilipinas. Upod sila sa iya nga duha ka utod kag amay. In the name dalang anas Pilipinas, puti personal nga gasto. Bomboan po namin ini nga sa isang sports event case naton do pinasahi naman siya kumpara sa mga normal naton nga mga sports event kadamo kita sa Taganegros, sa Bacolod nga nag-excel man sa mga national of course sa international competition. Sa iniyati do lain naman nga sa protest naton. Proud to be kita nga iti iniya taga Bacolod man, native sa Bacolod, taga Negros, sining magpamilya nga sinaton naga-compete international sa ngalan niya sa pungsod Pilipino. Salamat kay Sir Tomas D. Luzuriaga. Sa iya sinisipo bala ko bumugi na bumbuhan amo tabla nag-ayo sa aton nga iti medyo kwan nga biyan sa uladlaw lang kay saga may competition pa to. Halin pa to sa competition. Grabe, no? Lagi nga agaw ginsan kanya ti daw isa man ko sa iyang advocate nga ti papalay sa public kung ano ning sa isang sports sa Bomboan. Salamat kid Sir Tomas D. Luzuriaga. Yes, no? And speaking Bombo Dennis ang international man, ang aton nga Miss Teen Mascara 2022, go international naman ta. Grabe, she was appointed nga mag-represent man sa Bacolod sa Pilipinas sa Miss Teen International. Si Blight, Lysabel Blight Chasonvilla. Taho mga bata, Bombo Dennis, and beauty and brains gid. So she is 16 pero 5'7" ang height. Imaginable Bombo Dennis, no? Kanami ang kilala ko do galagas man sa height? Oo. Galagas man. Kilala mo man di ba? Oo. Pilang height? Amot, pila ng height siya? Ikaw do may kwan man, do may karakteristik man, pwede mag-intra sa mga beauty pageant. Oo, basi pa man. Kaluyan, no? So, Bombo Dennis, no, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, good luck ni sa aton yung kandidata. Siyempre, sino pa rin masuporta sa iya? Kita nga mga Bacolod nun, dibla? Sino masuporta sa iya? Kita man nga taga-diri sa Bacolod, magluwas sa support system niyang iya family. So, nagapanuktokin sila sa ganhaan sa syudad sa Bacolod. Kay international competition ni siya, Bombo Dennis. So, mas nami man nga suportahan gid sang LGU. Because ang Miss Teen Mascara, ya Bombo Dennis, hindi man niya iya na isang syudad mo. Hindi na iya sang city. Bali, iya to sabla sa interview naton sa Telikdan, iya sang JCI. No? Nga non-profit organization. Nga sila ning nagtukod para sa sining event, no? Sa Miss Teen Mascara. So, kinanglan nilang suporta. Siyempre, Bombo Dennis, makadto ka sa luwas ang pungsod, no? Ang gasto, kag tanan, kag ang bugal, hambal ko na gani, hindi malani para sa pamilya niya, pero para sa syudad sa Bacolod.
Bacolod. So that is why nami gid kung masuportahan siya siyang syudad, masuportahan siya sang city government. Okay? Sige. So, salamat gid ha. Kag sa mga kauturan naton, why naman kita iya may nabili niya tiyempo diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines until next Sunday. Standby na kamo sa pagpangalagad sa gitara sa Bombo. Maging kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Kag sa mga tagpalamay naton sa aton nga mga kabombo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 42 days to go again before Christmas. 42 días na lang mga kabinan, kag Pasko na. Sa gihapon, kami ang inyong mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Good morning, Philippines! Ang